Nakaligad sa taknang alas 4 saga. Mayang aga Banwa, mayang aga Western Visayas. Welcome na sa pagpangalagad sa Bomb Reports First Edition. Sa bungadlaw sang Sabado, Marso 4, 2023. Kagkaroon sa aton mga talalapang doon nga mga balita. Una kita sa balita nasyonal. Ang person of interest nga natag sa Salilig hazing case napatay bangod ginapahayag nga naghikog. Samtang sa mga balita lokal naman kita, duha sa 3 ka mga suspect sa pagpang-hold up sa JNT Express may daan ng record sa pagpangawat. Kanday sinoy ni sila inakaron nga hibaloon na. Samtang sa pihak naman nga bahin, ang Philippine Coast Guard nagdeploy na sang personnel kag oil spill mitigation asset sa Antique matapos nga na-confirm nga naglabot na sa probinsya ang oil spill nagikan pa sa Oriental Mindoro. Samtang sa pihak naman nga bahin, ang biktima sang shooting incident sa may bahin sang Bagakay, Pototan, Iloilo, nagtaliwan na ang pagpasaka sang kaso or ang kaso ang napasaka naman. Samtang sa pihak naman nga bahin, empleyado sang Iloilo City Hall na dakpan sa drug buy-bust operation. Samtang sa iban pang mga balita, barangay official nagpakabay kung tani nga hatagan man sila sang parking space antes ipatuman ang multa nga 500 pesos sa madakpan nga nagapark sa kilid sang dalan. Kag aton ni karon hibaloon, mayara naman sang asod-asod nga drug buy-bust operation diri sa bahin niya sang syudad sang Iloilo. Oras sa Bombo, Philippine Standard Time, 39 minutos ang nakaligad sa takna nga alas 4 sa aga. Mayara na sang record sang pagpangawat ang ining duhaya sa 3 ka mga suspect nga nag-hold up, ginatudlo nag-hold up sa opisina sang JNT Express sa may distrito sang Haro. Ang isa dring nadakpan kahapon nga si John Mark Libuna, 22 anyos, sang barangay San Isidro, Haro, Iloilo City, apang ginapahayag nga dito nagtener sa iya nobya sa bahin sang barangay Ginubatan, Leganes, Iloilo. Kasi dito man siya nadakpan sa may banuwaya sang Leganes. Although nga ining si Libuna, ginhugot niya nga ginpanginwala ang ining krimen, pero hambal ni Police Colonel Joris D. Coronica, it doesn't matter kuno. Nga wala niya ako ang ining krimen, kay mayara man kuno sila sang may ginakaptan nga witness kuno witnesses nga positibo nga nagtudlo sa kay Libuna nga amo ang isa sa mga nag-hold up sining JNT Express. 3 tang suspect no. Isa mo ni si John Mark Libuna, may isa pagget kagin pangalanan man kagabi si Police Colonel Joris T. Coronica, kag ang isa pa ka minor de edad. Ang isa nga gin pangalanan kagabi amo si Marlon Edimburgo alias Marmar, 30 anyos, residente man ini siya sang Barangay Benedicto, Haro. Kag may isa pagidiya ka menor de edad nga kaupod, ginapahayag kaupod ining si John Mark Libuna. Ining si John Mark Libuna, based diri sa pahayag ni Police Colonel Joris T. Coronica, ang director or ang officer in charge sang Iloilo City Police Office. Si Libuna ang ginpasakaan sa kaso nga frustrated homicide kag attempted robbery. Ining kaso nag-ugat ini sang February or sang Pebrero 2022 sa nagligad ning tuig kay ginbuno sini kag gintoyo nga hold upon man ang isa ka taxi driver sang Kaulikan Taxi. Involved man ini sa pagpang-hold up sa taxi driver sang Light of Glory. Pero nakapiyansa ini siya sa iba niya nga kaso, nakapiyansa ini siya kag daw na dismiss itong kaso nga isa kay do wala nagsipot ang complainant. Ini naman ang si
Edimburgo, nga mayara man ini siya sang kaso man sa aton nga mga kabombo. Nadakpan man ini sadto si Edimburgo sa kaso nga attempted robbery kag nagapabilin sa gihapon nga at large sa subong niya nga mga tinion. Kahapon sa pagdakop sa kay Libuna, nakuhaan pa ini siya sang suspected shabu, no? Era siya nga pagginakop ang suspected shabu, pero again ginahugot nga ginapanginwala sining nasambitiya nga ginapayag suspect or nagpang-hold up nga tina-involve siya and may ginpangalanan pagani siya. I mean, may ginhambal pa siya nga pangalan nga ti amuto kuno yang nagtira sa tong courier company sa may distrito Yasang Haro. Yari bala pamatian nato na ang nangin pahayag ni Police Colonel Joristy Coronica, ang officer in charge sang Iloilo City Police Office, no? Kay ti nagpatawag sang press conference si Colonel Coronica right after nga tinadakpan ining nasambit ni si John Mark Libuna nga ti mahambal nila nga amo ni ang makatudlo sa iban pagidiya nga culprit, sa iban pagidiya nga mga suspect, at tinaghatag naman niya sang reward, si Iloilo City Mayor Jared Tranyas 100,000 pesos, gindugangan pagid ni Congresswoman Jam Boronda, so 200,000 pesos na. And according sa Police Colonel Joristy Coronica, dako man ini nga bulig para nga timas damo pagid sang maghatag sing information sa bahin sang Iloilo City Police Office. Yari si Police Colonel Joristy Coronica. Kaina at 10:35 sang aga ang aton nga police sa ICPO together with dito sa may Liganes Police Station, nadakpan naton ang isa sa tatlo ka suspects sa robbery incident sang JT Express sang Tuesday sang gabi. Kaga ang suspect naton nga nadakpan, ang pangalan si John Mark Libuna, 22 years old, kaga residente sa sang barangay San Isidro, Haro. Ang iya background sini in ano pala ni siya, minor pala ni siya, involved na ni siya, may kaso na ni siya nga ginatubang, kaga may kaso ni siya nga frustrated homicide, attempted robbery. The case was or the cases were filed in court, and he posted bail pero na-dismiss because of non-appearance of the complainant. So na-dismiss. Then may ari pag inisang robbery ni siya involving a taxi, tapos also on December 3, 2022, isama ni siya sa mga suspects sang robbery incident in barangay Tabok Suba, Haro. Yes, hindi siya ordinaryo nga bata, kay damo na sa kaso wala man siya nag-ako, pero sa amo naman it doesn't matter kung nag-ako siya o hindi. Yes, direct isa sa mga nagsulod dito sa JNT Express. Yes, at tanan man sila may armas, kaga isa siya sa nagbunot sa niya armas samtang ginarab niya ang JNT Express. Since ang pagkatabo sang insidente, napakita naton sa complainant ang aton rogues gallery, kaga na-identify sa dayon. Sige-sige ang paglaga sa iya, no? Of course, he transferred from one place to the other. Kaga mo man ang aton nga ginhimo sa atong kapulisan until sa time nga nalabot gid sa kayna. Yes, ang duwa nga nabilin, ang isa minor. Okay. Kaga ang isa gapangatubang man sang kaso amo ni si na-identify naton based sa affidavit nga gin-execute sang aton witnesses
Ang ngalan niya is si Marlon Edimburgo. 30 years old, kag pumuluyo man sang Barangay Benedicto, Haro. Ini siya, may kaso man ni siya nga robbery and theft, but those cases were amicably settled. And may ara man sa kaso nga drug. I think that they're all principal by direct participation. So wala sang mastermind because there is conspiracy in the first place. So tanan gid sila ya principal by direct participation. Ang aton city mayor kag ang atong congresswoman naghatag sang padya nga 200,000. So 100 sa aton nga city mayor, 100 sa kay congresswoman. Kag kun ako sa ila, basilain ang epekto sang ginapurso sila sang pulis kaysa mag-surrender sila. Kag because of that reward nga ginhatag sang aton nga city mayor kag congresswoman, sigurado ako nga mas damo pagiging impormasyon ang ihatag sang mga pumuluyo sa aton, no, parang madakpan ang duwa ka hindi man siguro magkakilala o barkada, pero hindi namo na monitor nga organized group gid ni sila. So base during that time lang, no, but of course we do not discount the possibility, and inang mga pamangkot nyo, we will conduct further investigation kung ano gina ang ilang relationship, no, sa isa kag isa, kag base may ara pagid silang pagin pang biktima in the past. Nabatian ang pagpahayag ni Police Colonel Joris T. Coronica, ang officer in charge sang Iloilo City Police Office, agin patigayon niya press conference kagabi ini, no? Ang ining duha ka mga suspect ti may daan ni nga mga record. Fortunately, wala sila natigayon or wala sila nakatiner sa prasuhan, kiting isa nakaining nadakpan kahapon, natigayon nga maka-post sang piyansa. And eventually na-dismiss ato kay wala naggasipot ang complainant. Sa isa naman niya tinadala sa sa settlement or na settle amo na gani nga sa amo na gani hambal ni Department of Justice Secretary Crispin Rimulya. Pati do daw na ni kuntani ning mga settlement kaniho kay do kaangay lang na nga if just like for example sa amo ni nga mga krimen, no, hungod ni nga ginobra, mga murder, mga inabalang hungod mo gid lang agin obra kagati wala natabo because sang kun ano lang dira nga mga factors, inablang nga hungod gid sa buot ni ginobra, no. Do kangay na dabi nga ginaano naton do kangay sina nga enabler kita, no, do gina naton gina tolerar naton kay ti nagpa-settle kita. Pero ti in fairness man sa iban taka naman nagpasaka sang kaso kay ti una ka, pero teka igod man ang justice system sang pungsod. Ting iban wala man sa may mahimo kay ti magasto pa sila, mapirwisyo pa sila, pasaka sila sang kaso, eventually maperde man lang sila. Amo nang mga masubo nga kamatuoran sa justice system naton diri sa bahin niya sang pungsod Pilipinas. Pero balik kita sa sini nga pag-hold up sining opisina sang GNT Express dira sa may bahin sang distrito sang Haro. Una, ti kahapon ginpahayag to ni Councilor Eli Estante, isa man sa mga nagaduso nga ti amiendaran ang aton diri nga closed circuit television ordinance sa may syudad sang Iloilo. Kay ti tama na ka late, hindi na updated ining aton nga ordinansa. Gina-amiendaran man ini subong ni Councilor Miguel Trañasa. I believe ang mother ordinance gid sini si former Councilor Lex Tupas, kundi ko magsala. Ang ining nasambit yang opisina, wala ya sang CCTV, wala sang closed circuit television, kag wala sang security guard. Dalag ko nga kwarta ginakaptan nyo dra, dalag ko nga kwarta ang ara dra sa inyo. Wala ka mo yung security guard. Wala man ka mo closed circuit television camera. Ti paano na bi?
Tinatabo na gani, no? Natabo na. Nakawatan na kamo, na hold up na kamo. Ti paano kung white sang witness? Paano kung sa gin-hold up, abi, isa na lang tong bilin? Or ginransak? Ti sino na sokton ta? Sino na aton niya? Sino na sino na ang aton sila nga sundan? No, in fairness man kin kay isa sa kapulisan. Piti wala man sila, hindi sila makaano sang lead kay ti. Wala man sila sang sundan. Pero ti kinanglan gina nila nga sulbaron. Bisan wala sang closed circuit television dira sa lugar. No, kinanglan gid nila ya sulbaron ang kaso. Pero ti bala mapadali naton bala. No, matumod ta sa gilayon. Kag ti sigurado ta sigurado kita sa ginatumod ta nga suspect. If may ara kita diri sa closed circuit television camera nga high definition man, hindi man nga buron, no? Kahit may ara sa mga closed circuit television nga may naka-install matuod pero buron, tiway ka man sang may puslan kay ti buron man. So dapat gati high definition mas updated ang specs sang closed circuit television. Tiginhatagan sang opportunity ang ining mga hold-upper. Ginhatagan sang opportunity nga makapangawat. Ti kung ikaw kawatan, anong obrahon mo? Of course, unahon mo anay, i-survey mo, ipadalo mo sa surveillance ang lugar. Kahit ti masulod ka dakro, ay kakabalo kung di ka magwa, kung ay kakabalo kung di ka masulod, ay kakabalo kung anong gihuhon mo. So dapat nga ti, ipadalo mo sa surveillance. Ti kita mo, wala security guard. Ti isa na, no? Wala sang mayabato sa imo mo, kapin pa kon na puro man, wala taman ginapakanubo ang mga babayi, pero ti lain ang puwersa sang lalaki, no? Kagati, hindi ya into, tawag ni, wala abisang background sa martial arts or sa self-defense. Ti kundi may isa na ka laps. Ikaduha, wala pag isang closed circuit television camera. Ti duha na. Ti do kangay bala nga akahapos lang, kinahanglan mo lang gid kaisog, kinahanglan mo lang opportunity kag kaisog. Kapin pa ko may armas ka, ti alangan ano ginabi ang ibato sang mga ara dira sa imo nga may ara kaya sang armas. Sila ya wala sila ya armas. Lawas lang gid nila. Ti mas advantage sa mas bentaha sa imo nga side. Ti kuno hapos ang magpangawat. Di mo nang panawagan, halin pa ni sa nagliligad niya pinanawagan. Closed circuit television camera nga high definition. Ti para man na sa inyo, para man na sa kliyente nyo nga nagasulod sa inyo. Kag security guard. Nga kung hindi gani makawatan, hindi gani mabiktima sang hold up, hindi pa yung magbutang sa security guard. Tinagakapot ka mo sang dako da nga kwarta. Tama ka vulnerable. Tama ka init sa mata sang kawatan. 600,000 pesos, hindi lang lahog. Kag mayara guro sa mga times badra nga ti mas taas din ang ilang kwarta nga ginakaptan. Tinagakapot ka mo sang kwarta da-adlaw, may mga parcels padra. Dako gitang tsansa ba nga makawatan? Hatagan mo lang sang gamay nga oportunidad ang kawatan, mangawat. Di ka dako man siling kompanya nga ini. Nga ti wala nang ka-comply. Mo pa ning gina-question ni Councilor Estante. Nga ang hatagan ini sang permit nga ting isa sa mga requirements suno kay Estante ang closed circuit television camera. Tinga ang hatagan ini ya. Kag kun mayara gid man no, sa observation sang ni Councilor Estante, which is true man, may ara man sang iban nga mga establishments nga naga butang sa closed circuit television camera for compliance. Hindi man napuslan. Kaya buron. Wala man ginamonitor.
ti katrabahuso man ina nga trabahuso man, pero ti ma-prevent if ever nga mayara sang krimen nga matabo, ma-prevent kay ti ma-monitor na sa gilayon. Walang iban, i-check yaron pangayoon sang otoridad, kay i-review, ay sus, wala na yagali kay ti na-delete, kay ti wala sang storage. Inaabla nga after sang pila ka days, automatic nagaka-delete. Ti kanugon man, no? Kanugon man yung nagbutang kita dara, nag-install kita dara, tapos ito mo na puslan. No? So sa tapat, ano na niya, wake up call. Pila na nga wake up call sa inyo, wala ka mo sa gihapon nga bugtaw. Kapila na nga pamukaw sa inyo, wala ka mo sa gihapon nga bugtaw. O yun yun na lang, inaabla sa ugsaran nyo na mismo, matabo man ini, pahilayo lang. Pero hindi ta paghulaton, ang isa pa yung kakremen nga matabo, or isa pa yung kapag pang-hold up nga matabo, isa pa ka serye sang kinawatay nga matabo, kag kamo mismo ang mabiktima, kag among pagsalasala nyo, kag among pagbugtaw nyo. Kaya ti again, ining paghambal sa inyo, nga dapat may security guard kamo, or may ara kamo dira sang guard, may tao dira nga nagabantay sa security, especially kung kagabihon. Kailan na ako na, adlaw kati damo sang tao, damo sang nagapinarek-parek. Ti kun gabi, amo gina ang tsempo gid para sa mga kawatan para nga magsalakay. Again, security guard kag closed circuit television camera nga high definition. Sa pagini sa mga convenience stores. No, ligad to sa may distrito sang Haro, wala man to sang guard. Di kay may nag-hold up man to. Dumduman nyo to sa may Bunkers Village. Sa isa ka convenience store. Na-hold up man to. Pagkasunod niya mga inadlaw, mayara na sila sang security guard. Tinablang hindi nyo na paghulaton, nga dara mismo sa ugsaran nyo matabo or sa inyo mismo matabo ina. No, kay ti ina iya, ginapanogyadan ka mo sa kapulisan, hindi na yaga tinamad ang kapulisan, hindi nga pahapos man ang kapulisan, para man na sa inyo. Kag ti sa kapulisan man, bisan may security guard, bisan may closed circuit television na dira ang isa ka establishment, ti-enhance pa inyong patrol. Ang beat patrollers, ang pag-roving, kaya ti dako gid yang tsansa nga ma-prevent ang isa ka krimen kung mayara sang presensya sang police o kung mayara sang malapit, no, nga police dira sa mga establishments. Galing kay ti anhon nang naisang kapulisan kadamo-damo sa mga establishments diri sa syudad. Anhon lang na nila katatatap sa inyo. Di ba na pwede nga ti, maibutang dara sa inyo nga isa ka pulis? Or mayara sang kapulisan sa among saning area? Mayo lang na kung ililingod. Tulopaday lang ang mga establishments. Kaya ti isa lang ka-post. No? Sakop, damo sa masakupan. Pero ti paano kung lapta-lapta ka mo? Alangan tungaon na karon sang kapulisan? Ang ilang lawas? Tingaton nga police to population ratio. Wala ta pa na meet. I believe, dire sa Iloilo City Police Office, kaysa nagligad ng mga tinuig daw, 1:700. Isa ka pulis, 700 ka mga pumuloyo, tita, or sobra gani, naga 1,000, gani kung kaysa, hindi na insakto nga police to population ratio. Kinahanglan gid ang cooperation sang publiko. Kinahanglan gid ang bulig. Sa mga establishments, ang inyo mabulig, in order nga maproteksyonan nyo man inyo kaugalingon, para man na sa inyo mo, para man na sa inyong pagbutang dira sang mga security guard, kag ang pagbutang sang closed circuit television, para man ina sa inyo man, no? Una, hindi malikawan yung mga krimen ngayon, like hold up robbery, kung nakita sang mga suspect, tama kahugot, may closed circuit television camera, may security guard pati, tama kahugot, alang-alang na. Iyawan ta na kasulod. Ti amo na mo lang isa sa mga factor, no? Ma-prevent iya ang krimen. Oras sa Bombo, Philippine Standard Time, 1 minuto ang nakaligad sa taknang alas 5 sa aga. Check the report, sitwasyon sa palibot sa syudad sa Iloilo with Bombo Jomar Villa. Bombo Jomar, maayong aga. Yes, good morning, Bombo Resika. Good morning sa aton nga kabombo diri sa syudad kag probinsya sa Iloilo. Una kita anay sa aton sa ning sitwasyon ti subong bauti malamig-lamig, no, ang panahon
bangod man ti sa sining pagbubo man sang ulan kagabi. Pero ti sa subong way man sang pagtupa no sang ulan diri sa may syudad sa Iloilo. Pero ti may mga porsyon diri sang dalan nga madannog no tugas ang pag-ulan ti sa mga motorista naton magdoble halong kag sa naga-travel pakadto diri sa syudad kag sa subong yang aga bomborese no kay ti balanta kahapon gani may napatay bangod sa disgrasya ay hampang subong may mga dalanon diri nga mga danlog ati prone gid ina sa disgrasya no kon madasig ang emosyon ni abi no nga pagpadalagan sang motorsiklo kag ti may mga porsyon madaan sang madalad nga naga experience bala ti kon ang taon nato ng iban ti lubak-lubak may mga buho ti amo na nga makakos man na sa aksidente sa aton sa nga dalanon. Kag based diri sa observation nato no sa may palibot sang syudad to ni pagitamak damo no ang mga salakyan ay ti Sabado subong ang iban way man sang klase. So muna nga malaka no ang salakyan except lang ti sa mga merkado publiko mababsab naton nga tamak damo na no ang mga salakyan ang iban ti mga service nila abi ay mas probinsya pakadto diri sa syudad sang Iloilo. Kag subong man nga aga, nag-check man kita diri sa tagsa ka mga police station kung bala anong latest nagakalahinabo. Ti ang pila ka mga police station nagakandak man sige hapon. Kado daily routine na bala ang ining random checkpoint sa palibot diri sang syudad sa pagpatuman man sang kalinong kag katawhay kay kon ma-observe naton halos kalabanan diri ganapang sita sang otoridad ang iban way sang mga license ang iban way sang mga helmet kay kalabanan diri mga motor ang ginasita bangod nga ti subong aga ang iban nagasalig siguro nga ti bangod aga pa way sang bantay ti mo nang iban way nagasuksok sang ila sini nga helmet bomborese. Munang kon makita na to ti ang mga patrol car ni may mga bit-bit ni silang mga signages sa pagpatuman karon sang random checkpoint diri sa may palibot sang syudad sang Iloilo. May pila man sige hapon no, di gid malikawan nga may mga hinubog bala. Ati kon lang tawon nato sa may distrito gani sang Lapas o kon sa may barangay Sinikway Lapos ti may sato gani kahubog man ang gina-turnover dito sa police station Boboresi para manti malikawan ang pagtuga bala sang kinagamo sa barangay o kung pagkapuhag sa mga pumuloy sa muragin pagmayo nga dito lang na sa police station papahuayon para at least kung mampawan karon para mabalik naman no sa iya sinikaron niya agin halinan Boboresi. So munang kalabanan nga mga senaryo diri sa tagsa ka mga police station ang sa may Mandurriao kay ti usually abi no nagapamtag ining mga balay ilimnan at ti sa subong ang latest diri nga pag-checker naton ang mga PNP personnel ang naka-standby man sa area sa pagpatuman sige hapon sang kalinong kay Kataway sa may nasambit nga lugar Bomboresi. So muna no ang pila ka observation diri sa may palibot kag dalanon sa may bahin sang syudad sang Iloilo. Diri kita Bomboresi sa aton sa nga headlines. Ang asod-asod nga drug bypass operation gina-conduct diri sang otoridad sa may Haro kag sa may bahin sang police station number 1. Kag sa aton follow-up report pila ka mga barangay official na panawagan diri sa city government nga kung mahimo atagan sila sa sining parking space sa ila sining barangay ini ang kasunod man sa sining plano nga himuon nga 5,000 pesos ang multa sa manakpan nga nagapark illegal park sa higadya sang dalan. Ang dugang sa ni karon nga detalye kag information bantayan sa apon sining nga panumbalik. Ini si Bombojo Marvilla para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent, overall number 1 sa Iloilo. Basta Radio, Bombo! Maraming salamat sa kay Bombo Jomar Villa. Ang detalye sa nakron sang ginpang headline ni Bombo Jomar
Bantayan sa aton nga pagpanabalik pagkatapos lang sa mga importante nga mga pahanumdom. Plus Wala de Iloilo Billboard of Activities from February 26 to March 4, 2023. Ang Marso 3, amo ang first Friday sa bulan, ginaagdang tanan nga mga deboto, kag bisan indi man mga deboto, sang Sacred Heart of Jesus nga magtambong sa first Friday Mass sa among nga petsa sa La Tolda alas 5:30 sa hapon. Sa ini nga unang nga Sabado sang bulan sang Marso, ang Technocrats Band na magahatag sa inyo sang one great musical show, kaupo ng ilang mga pinili nga kanta from the past decades sa Concert at the Plaza magasugod alas 6 sa gabi. Sa tiun sa nga mga musical event, napulo ka mga Plus Wala de Iloilo Mags ang iga-raffle sa mga suki sang Plus Wala de Iloilo. Sa Marso 5, Domingo, ginaagdang tanan nga mag-participate sa selebrasyon sang Sunday Mass sa mga petsa sa La Tolda. Magasugod alas 11 sang aga. Sa tiun sang Eucharistic celebration, ipangamuyo naton sa Ginoo nga hatagan niya kita sang kabakod sa pagpangatubang sang tanan nga mga man-made kag natural calamities sa tuig 2023. Plus Wala de Iloilo, one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2023. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plus Wala Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plus Wala Dos. Ang pagpain o kung pagsegregate sang basura umpisa sa panimalay, nagahimo sa imo nga isa ka responsable nga pumuluyo sa imo komunidad. Kung ikaw nagapaina sang basura sa panimalay, nagadutay na lang ang basura nga nagakadto sa mga landfill kag mas maayo ini sa mga pumuluyo kag sa palibot. Maayo man ini para sa ikayong lawas sang tanan. Paano bala magpain sang basura sa panimalay? Magpreparar sang separado nga suludlan para sa wet kag dry kitchen waste. Magpreparar sang duha ka mga suludlan para sa dry waste sa bilog nga balay, isa sa plastic kag isa sa papel. Ibutang sa isa ka suludlan ang mga bagay nga pwede pa magamit liwat ukon mabaligya kag ihaboy naman sa gwa sang puloy-an pakadto sa basurahan ang mga wet wastes. Makakinot kag makakwarta ka na, makabulig ka patipig kag sa katinlo sang imo palibot. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Ang nagkalain-lain nga color combinations ang nagapagwa sang nagkalain-lain man nga personalidad sang tawo. Suno sa mga psychologists, ginapanugyan sa pagtuon nga mas makapasangkad sang modo sang tawo ang mga bright colors ipaanggid sa mga dark colors. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue ka green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto bangod ini ang nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans? Manami ini nga isuksok bagod nagahurumagi ng kanami sang legs ng isa katawo. Suno kay Dr. Hillary Jones, Tena Brand Ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila kamalain nga epekto sa pagsuksok sang skinny jeans. Makatugas ang permanenteng muscle damage. Mahimo nga maging infertile ang lalaki. Ang pagsuksok sang skinny jeans na nag-apekto sa reproductive health nga amo nagatugas ang UTI kag iban pang health issues. Mas maayo suno sa eksperto nga maggamit sang cotton fabrics agud mangin komportable kag magkalikaw sa hindi maayong epekto sa lawas sang skinny jeans. Atensyon sa mga mahilig magamit ng aircon.
Bangod sa mainit nga tiyempo, madamo ang mga tao nga nag-enjoy sa paggamit sa aircon, agud nga mabuhinan ang init nga ilangan na batyagana. Apang nagpaandam ang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Sino ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga tsakyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon, bangod kun mahigko, mahimo ini nga magtugas ng impeksyon kag mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa maginot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Halimbawa diri amo ang pagbatsyag sang fatigue, pagpinuot sang paginhawa, pigado nga eyesight, malapsi nga panit, hinali nga pagbag-o sang modo, pagpalanakit sang lawas, kag iban pa nga balatian. Bangod sini, natukiban sa mga eksperto nga ang vitamin B deficiency mayara sa negatibo nga epekto sa ikaayong lawas. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells, kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells, kag body tissues. Ang vitamin B complex ang ginabugusan sang 8 ka types sang B vitamins nga ginalakipan sang thiamine, riboflavin, niacin, pantothenic acid, vitamin B6, biotin, folate kag vitamin B12. Kung manubo ang level sang B vitamins, makabatsyag sang numbness o kung tingling sensations, kag para sa iban nga senior citizens, nabudlayan sila nga mag-digest sang ila ginakaon. Magluwa sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Nakasimba ka na bala sa Miagao Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova. Ang construction sa nasambit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagao Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagao Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagao Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. Masami bala nga nagabiring ang imutiil? Kung magpungko ka gani sang madugay, daw hindi ka na makatindog bangod nagabiring ini o kung naga-cramps. Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa dagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Pila sa mga rason sang cramps amo ang sala nga posisyon kung nagatulog o kung madugay nga pagpungko, kakulang sa potassium kag calcium sa dugo, kag dehydration o kung kakulang sa fluids. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtob madula ang pagbiring. Ang sasamiyo kuno nga ang isa ka tanom nga ginapadamo para sa oil sa iyang aliso kag native ini sa tropical areas sa Asia, Africa kag South America. Ining manggaranan sa protein, vitamins, minerals, kag antioxidants. Sino kay consultant nutritionist Dr. Rupali Duta, ang sesame seeds ang nagapanabo sa Bombo Philippines Standard Time, 15 minutos ang nakaligad sa tak ng alas 5 sa aga. Pabalik diri sa Bombo Reports First Edition. Sa ating mga kabombo, ating istoryahan ining natabo bla sa mibahin sang probinsya sang Antique. Ang Philippine Coast Guard nag-deploy na sang mga personnel kag oil spill mitigation assets matapos sa tina-confirm nga naglabot na sa may probinsya sa Antique ang ining oil spill sa Nawan Oriental, Mindoro. Sa interview diri sang Bombo Radio kay Broderick Train, ang head sang Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office sang Antique, yagin payag nga apektado sang oil spill ang sitio Sabang, Barangay Semerara sa bahin sang Kaluya. Apang hindi pa matumod ang extent sining damage nga natuga sining nasambitiya nga oil spill. Mayara na sang 15 nga mga personnel nagikan sa Marine Environmental Protection Unit sang Philippine Coast Guard ang ginpadala sa may Libertad nga among closest point sang Panay Island sa Semerara Island. Possible man sa Philippine Coast Guard
nga gamiton ang mechanical recovery o kanang oil skimmer agod nga ti ma-address ining sitwasyon. Ginapahayag 68 to 70 nautical miles o kon 125 to 129 kilometers ang distansya sang Antique mula or nagikan sa baybayon nga sakop sang Balingawan Point sa bahin sang Nawan sa Oriental Mindoro kung sa diin nagkapan to ang motor tanker nga MT Princess Empress nga may karga nga 800,000 liters sang industrial fuel. Ginamonitor man subong sang Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office ang insidente agad na makita ang posible nga damage sa marine biodiversity kagang epekto sang nagatagas nga langis sa livelihood naman sang mga residente malapit sa nasambitiya nga baybay. Kaya balaan taman no, sa probinsya sa Antique, saman sa mga livelihood kid or pangabuhian sa mga taga-Antique, ang pagpanagat o kung pagpangisda. Tikaron, mayara sa tabo ni naglabot dara sa bahin sa Kaluya, ang ining nagtagas nga langis or ining oil spill nagikan pa sa Oriental Mindoro. Ti possible mga naagyan halin to bisang Oriental Mindoro padulong diri sa may bahin sang probinsya sa Antique ti base kon mayara man sang presensya siling nasambit iyang oil spill. Ang Philippine Coast Guard may patiginon man karon nga update karon Las Nuevas Saga bantayan na sa aton yung mga kabombo kay maghatag sang update ang Philippine Coast Guard may kantanan sining insidente dira sa bahin sang Kaluya, Antique. Again, hindi pa ma-determine as of the latest kung ano dra ang extent sang damage sining nasambitya nga oil spill nga nakalabot sa bahin sang Kaluya o kung dra malapit sa may Semerara Island. Oras sa bombo, Philippine Standard Time, 19 minutos ang nakaligad sa takna nga alas 5 sa aga. Dumduman nito sa nagligad, mayra sang shooting incident sa may barangay Bagakay, Pototan, Iloilo. Ang nasambitya nga shooting incident, ang suspect isa ka barangay tanod sa nasambitya nga lugar, ara na subong sa Pototan Municipal Police Station matapos nga nadakpan ni siya sa hot pursuit operation sang kapulisan. Ang suspect amo si Ayan Pedroso, 50 anyos, sang barangay si Ayan Pedroso. Sang nasambitya nga barangay, samtang ang biktima amo si Ryan Michael Mendoza sang barangay Ginakas sa nasambit man niya nga Banwa. Based diri sa kuha sang closed circuit television sang barangay, sakay sa motorsiklo ining biktima and nagapundo sa may atubang sa Tiangge sang asawa sining suspect. Wala pa kapanaog sa motorsiklo, palapitan sang sining suspect kagindunan tiro ang ining nasambitya nga biktima. Gindala pa sa ospital pila pa ka days, Pebrero 26, Domingo na natabo Pebrero 26 na gindala or na tabo ining insidente, gindala sa ospital pagka Marso 1, ginbawian ini sang kabuhi sa may bahin sang ospital. Ang igo sini sang sining biktima sa iya liog naglapos sa iya nga nawong ti wala naka-survive ining nasambitya nga biktima ginbawian gid sang kabuhi. Ang kaso nga gin-file frustrated murder. At na-file na tayo isang ligad ni semana mo. Tibuhi pa tong biktima. Pero maga-secure sang autopsy report, sang autopsy result and death certificate ang kapulisan para nga mano ni pasaka ni sa murder ang ining kaso sang suspect nga si Ayan Pedroso. Ang motibo sa giyapon sang kapulisan, no? Old grudge kaysa nagligad July 2019 daw gintayaan ni kuno sang biktima ang suspect gintayaan sang armas. Amo na nga mayara sila sang daan nga hiligot anon
And wala niya kuno nadala sa report sang kapulisan ang ginapahayag nga third party ining biktima sa relasyon sang mag-asawa or sa sining relasyon ni Ayan Pedroso kag sang iya nga asawa. Kay ginabati-bati, no, nga ining si Mendoza, no, third party o kon other man sang asawa ni Ayan Pedroso. Pero panginwala ini or according sa kapulisan, wala ini kuno dalaya sa ila nga monitoring or wala na naka-record sa ila nga may kanta nandra or may third party abi or selos ang rason sining or motibo sining krimen. Kaya again nagwa inang information kaya una nagwa sinang information nga other man sang asawa sining suspect ang biktima. Yari bala si Police Major Roy Tayona, ang Chief of Police sang Pototan Municipal Police Station. Parts 1 sa gabi dira sa Metro ng Hospital. Okay. Din gani sir ang pilas kasi ni sir? May pilas kasi sa may liog ng po sa iyang pismo, ma'am. By the way sir, anong motibo sang suspect sir? Nakatuad ng suspect. Anong motibo niya sir? Pero na, old gloves gapon. Ali ang biktima sa nagligad sir ang nagtaya sang armas sa suspect. Ang biktima ito sa bunga, ma'am. Pero may mga information dabi sir nga nagaguluwa nga may third party ining biktima sa mag-asawa sir. Ano ka matuod na? So, wala naman sa amon naman. Ang lang niya ang based lang sa recorded na vendors na record sa atin na police station sa mga record sa barangay. Wala man na nag-aasama yung record. Nabatian ang pagpahayag ni Police Major Roy Tayona, ang Chief of Police sang Pototan Municipal Police Station. So, ginaprepara sa buong sang bahin sang Pototan Municipal Police Station ang mga dokumento, no, para nga pasaka ni sa murder ang kaso sining ni Ayan Pedroso nga nagaluthang kay Ryan Michael Mendoza. Oras sa Bombo, Philippine Standard Time, 24 minutos ang nakaligad sa takna ng alas 5 sa aga. Check it on to naman this time, mga detalye sang balita. Nagikan sa patrol with Bombo Jomar Villa. Naka-standby sa pingang linya si Bombo Jomar Villa. Sa report, Bombo Jomar, please go ahead. Duwa ang arestado sa magkatuhay nga ginapatigayon nga drug bypass operation sa syudad sang Iloilo. Una ang ining drug bypass operation sa may barangay Balabago sa may distrito sang Haro. Ang arestado si Jomari Gabiason, 27 anyos, residente sang nasambit yang barangay. Ang nagpanguna diri karon nga katapos ang otoridad amo ang Station Drug Enforcement Team sang Haro PNP nabaklan ang arestado sang isa ka sachet sa suspected drugs nga nagabalor 1,600 pesos. Na-recover dugang ang isa pagid ka transparent plastic sachet sa sining paghinakop sang nasambit yang arestado. Nakitaan pagid sa dugang sa duha o kung nagalabotanan sa tatlo ka plastic sachet ang na-recover. Kag piladri karon ka mga non-drug item, lakip ang weighing scale, kag aluminum foil. Sa subong, nakahunong sa may Haro PNP ang nasambit yang arestado. Kag inura sang gid no, may bypass operation naman nagluntad sa may barangay Zamora, Iloilo City proper. Ang subject o ang arestado si Reniel Alejandro, 39 anyos, residente sa nasambit yang barangay. Ang operation gipunahan ni Police Captain Mapin. Oras sa Bombo, Philippine Standard Time, 26 minutos ang nakaligad sa takna ng alas 5 sa aga. Gulpi lang nag-robot ang tingog ni Bombo Jomar. Daw kayo man sa to Bombo Chris ang pag-start ni Bombo Jomar. Anyways, balik-balikan tayo na karoon with Bombo Jomar Villa. Oras sa Bombo, Philippine Standard Time, 26 minutos ang nakaligad sa takna ng alas 5 sa aga. Sunod-sunod ang drug bypass operation sa bahay ni sang kapulisan sa pagpanabalik Bombo Jomar. So mo to ang arestado si Reniel Alejandro, 39 anyos,
sang nasambit nga barangay. Based rin sa report sa otoridad na baklan ini siya sang isaman ka sa siya sang suspected shabu nagabalor 2,500 pesos. Na-recover dugang ang 5 ka empty plastic sa siya sang suspected shabu ang baybas man ni RB kag ang pila ka mga non-drug items. Na-recover diri ang kabugusan nga standard price no sa sining illegal nga drugs nga naglabot sa 6,800 pesos sa subong detain ini sa Mayla Capsel sa police station number 1. Sa atong follow-up report, nagpanawagan ang barangay official sang barangay Mambulo Delgado, Iloilo City proper sa city government nga kon mahimo kung pwede nga hatagan sila sa parking space sa ila sining lugar. Ini ang kasunod man no sa sining ginadihon karon sa City Council nga pagpasaka no plano nga pagpasaka nga multa sa sining madakpan nga naga-illegal park sa higadya sang dalan. Suno kay Barangay Kagawad Tony Fernandez iya diri pahayag nga kalabanan sa ila sining mga pumuluyo sa barangay sa higad sang dalan nagapark bangod nga tama kakitid ang ila sining parking space sa sulod sang ila sining sa sulod sang ila sining puluyan. Dugang pasang natungdan, tagan man sila sang opsyon antes nga ipatuman o kung aprubahan sa City Council ang ining pagpasaka nga himuon nga 5,000 pesos ang multa. Kay pananglitan kung mahimo na ini nga 5,000, expected ni Kagawad nga madamo gid sini ang mamultahan kag halos kalabanan no sa mga pumuluyo niya nga hindi makasarang no magbayad sa muna kadako nga kantidad. Dugang pa niya nga tani tagaman sila sang opsyon nga kung mahimo nga ti may ara sila maparkingan sa ila sining salakyan para at least kung mamultahan dang iban so why sila sang rason kay ti may ara sila sang parking space nga dira dapat ipahamtang ang ila sining mga salakyan. Si Kagawad Tony Fernandez sa interview sa Bombo Radio. Ang parte sa ako niya, hindi na siya hindi na mabudlayan siguro ang mga nagasalakyan, mga commuter kay kung kaysa may mga salakyan nga wala man sila parkingan so kalabanan diri sa city sa city dira lang sila ka parking sigad sang dalan kay why man sila dalan parkingan sa ila salakyan. So kung implementar gina nila actually may ara na nalahi. So kung dugangan pag nila hindi nga mga tao ni pigado man sila nga daan mo pamultahon mo pa sang 5 mil nga hindi gani ka sarang pagita sa gila kinawala sa adlaw nga tanan. So kung ako na ma-advise na sa city government pangitan sila sang parkingan para sa mga pumuluyo kay taxpayer na pumuluyo mo may right na sila yung nga tagaan sang parkingan. So kung kung i-implementar nila damo niya magbatyag sang kaakig siguro kung ito patuman nila na. Dire sa diversion sa may Delgado Street no. Along the road day karon makita na to no. May bike lane na din magtimbang ti observe mo may mga nagapark man gapon. Oo kung gabi damo di ka parking. Hindi mo na maibitar kay tiway mo sila panakop. Siguro kung dakpon nila ti mahawan man siguro kay adlock man siguro ng mga commuter nga magparking dira kay dako nga dan 5 mil. Ano man din nila pangitao na adlaw nila kay kulang sa mga palangitan-an kung dakpon ba sila. Tingi mo sa lakyan. Mambo Jomar. Ini si Bombo Jomar Villa para sa number 1 kag most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo. Maraming mga salamat sa kay Bombo Jomar Villa. Di, kung mo na yung hambal nila, kung wala ka mo sa parking area, hindi magbakal sa lakyan na kay tituod na, may salakyan ka, din mo na i-park, no? Pamilin-bilin mo na sa higadalan, hindi mo na hindi mo na ma-secure kag ti mo na mayara kita sing ordinansa diri sa may bahin sa syudad sang Iloilo pero tinagaayo ang pila ka mga barangay officials, pila ka mga pumuluyo especially sa mga thickly populated area or sa mga lugar balang ati damo sang establishments no wala na yasang available nga parking space nga kun mahimo atagan sila sang parking area
or ti may i-designate dra nga parking area pero ti ambal ni kagawad kun may mga panakop man kuno basi kun manuto man sila di man sila magpark ti ara man inagli no ara man gili kung gabantay lang tayo kung may manakop kun wala sang may nagapanakop ti sige lang okay lang dra lang i-park lang dra pero kung may nagapanakop may nagabantay na ti muna na pag ano ta pag nuto ta muna na pag park ta sang maayo. Oras sa Bombo Philippine Standard Time, 32 minutos ang nakaligad sa takna ng alas 5 sa aga. Check-in ta na aton yung mga bombos, aton yung mga sister stations dito sa Western Visayas. Una kita sa Bombo Radio Bacolod. Bomboan, good morning. Welcome kag mayong aga sa imo Bombo Rizzi, Bombo Radio Western Visayas. Sa mga balita na Mondrea sa may syudad sa Bacolod kay sa bugos nga probinsya sa Negros Occidental, una ti mga transport group sector diriya sa amon sa may syudad sa Bacolod, mayara Bombo Rizzi sa pinaka-latest update nga maupod sa transport strikes ining nationwide nga transport strike sa palabuton iya nga Lunes, Marso 6. Bangod ni sa pagprotesta sa gihapon sinang ginaduso nga modernization program sang gobyerno. Ang hambal diri gani ni Mr. Vicente Harena subong nga aga ang biyahe niya punta Taytay Central Market diri sa may syudad sa Bacolod. Manati opda na mo ni hindi kami luyag nga madula ning traditional jeepney kay pero ning amon jeep yati okay pa man. Compliant mani do hindi mani kagang-kagang hindi kami gusto nga sila bala ma-drive sa modernized nga muning ginaduso kay man sa kita or pareho na limited hindi na makasarang sa pang-adlaw-adlaw nila unlike kung magbiyahe kuno sila traditional nga makasarang gid makasagod sa ila sini nga pamilya. Kag subong man sa dugang panahon diri nga balita kundi may ginpatay diri nga isa ka gwardiya security guard diri sa may barangay 5 sa diri sa may syudad sa Bacolod. So sa pinaka-latest update kay ini nga gwardiya ti ginahibalo sinong nagtiro patay kay kwan siya 10:45 sang gabi sang Huwebes sang gabi gintiro patay gid siya dead on the spot. Lapit ni sa hospital niyang barangay 5 kung sa din siya natiruhan pero tianhon mo kay patal sa ulo. So mayo lang kay naga-working, nagaandar ang mga CCTV camera. So sa CCTV footage may nakitaan nga nagtiro ang kung sinong nagtiro. So subong nakahunong na sa police station 2 ang person of interest, isa pa lang kay tatlo ni sila pero ang isa nga ni amo gini nakitaan nga most likely siya ang nagtiro gid ni sining gwardiya nga si Jofen Diquito 42 anyos. Ang motibo nga ginatanaw sa mga kapulisan ginsaway lang ni sila sang gwardiya kay ilang motorsiklo dapat hindi na designated nga parking area. Tidira nila ginpark ang ilang nga motorsiklo sa mga kaupdanan niya man nga nagkadto abi sinang balay ilimnan. So ginsaway, pagkasunod nga mga inadlaw, amo na ning natabo sa gwardiya. Gintiro, patay na. Kagsubong man, sa dugang pa nga mga balita, ang mass wedding 2000 kundi year 2023 kita subong Bombo Rizzi, Bombo Radio Western Visayas. So ang mass wedding sa Bacolod City Government Center nga pagapangunahan abi sang alkalde o ang officiating officer si Mayor Albi Benitez kundi na reschedule ni siya. So ang confirmed na nga date nga kaslo niya ang 2023 man ka couples sa palabuton nga Sabado next Saturday, March 11. So ang mga dinapit nga bisita ang First Lady si Attorney Liza Arata Marcos. Amo ni so far mga balita namon diriya sa may syudad sa Bacolod kay sa bugos nga probinsya sa Negros Occidental. Balik sa imo Bombo Rizzi. Maraming salamat Bomboan sa Bombo Radio Bacolod. Check-in naman ang Bombo Radio Kalibo with Bombo April. Bombo April, good morning. Good morning, Bombo Resi. Good morning, Bombo Radio Western Visayas. Ang amon man nga managapanguna nga balita diri sa Banwasang Kalibo kag Bugos man nga probinsya sa Aklan. Una diri update sa may bahin sang amon nga isla sang Boracay kag Banwasang Malay. Subong ang amon nga alkalde sa may bahin sang Banwasang Malay
nagdunar sang dugang nga anom ka mga body-worn cameras sa may bahin sang amon nga Malay Municipal Police Station. Ti kagapon, Marso 3, formal na nga gin-turn over ini ni Malay Mayor Frolibar Bautista ang anom tanan ka mga body-worn cameras sa may bahin sang amon nga Malay PNP sa pagpanguna ni Malay Chief of Police, Police Lieutenant Colonel Don Dexe De Josa. Ti ini nga donasyon bilang sabatman sang LGU Malay sa inibalang nga apila sang Malay PNP sa Municipal Peace and Order Council nga atagan sila sang dugang nga mga body cameras. Ti magamit ini sa ilatong nga mga documentation sang ilang nga mga police operation kag ipakita of course sa mga turista nga nagakadto sa isla sang Boracay nga dugang ining implementar sa hugot nga seguridad kag of course ang ang pagiging fairman sa amon nga mga PNP personnel sa ilang nga mga operation against sa ining nga mga anuman nga klase sang insidente kag aksidente. Samtang dugang man nga balita diri sa amon kagapon adamo to sang may nagbantay kag syempre nagulat-ulat bala sa ini nga nakatalana tani nga pagdungka kag pagabot sang ini nga Western Dam cruise ship sa may bahin sang amon nga isla sang Boracay. Apang ti bangod gani sa daw malain nga man nga panyampo nakansela kag away nakaabot kagapon ang ginalauman tani nga ikaywa nga international cruise ship nga magadungka sa may bahin sang isla sang Boracay right after sa ining paghuluhaluga sang aton nga mga restrictions. Ti initani may sakay nga 1,933 ka mga pasahero, kaupod ang ilang nga 790 ka mga crew, kagagikan ini sila sa Puerto Princesa sa Palawan, kag magakadto sa Boracay, kag sunod man nga magapadulong sa Metro Manila. Pero based to sa LGU Malay, ti lang ini, kumbaga na-stranded lang na ini, paayo-ayo lang ang gidana isang panyampo, pero nakatalana man ini nga mag-aabot sa amon nga isla sang Boracay. Kag update sa amon nga tourist arrival sa ini nga bulan sang nagligad nga bulan sang Pebrero, may ara man kami nga nailista nga 143,000 plus nga mga turista nga nagbisita sa may bahin sang amon nga isla sang Boracay. Ini ang combination na sa mga domestic kag foreign at tourist. Ti kung ato niya ikumpara, malayo gihapon ini sa amon nga target nga 200,000 per month nga pre-pandemic situation or pre-pandemic tourist arrival. Wala mo lang ani so far ang amon nga mga nagapanguna nga balita diri, balik sa imo, Bombo Resi. Madamo nga salamat Bombo April sa Bombo Radio Kalibo. Check taman this time ang Bombo Radio Rojas sa probinsya ng Capiz with Bombo Rita May. Bombo Rita, good morning. Morning, Bombo Rezi. Mayong aga, Bombo Radio Western Visayas. Ang amundriya ng mga balita sa Sirad sang Rojas, kagbugos nga probinsya sang Capiz. Kagabi, no? Ginkalipay sang mga Capiz, no? Mga tumulong Katoliko, ang anunsyo sang Santo Papa ni Pope Francis. Bangod gani nga ti may bago na diri nga arsobispo, may gin-appoint nga sang Santo Papa ang ika-4 nga arsobispo diri sa amon nga Archdiocese sang Capiz. Inigani sa pagkatawo ni Most Reverend Monsignor Victor Bernuevo Bendico nga tumandok gid sang Panay Capiz. Kagini siya sa karon ang bishop sang Diocese sang Benguet dito sa may Baguio. Kag wala pa man sang maging pagwa diri nga mga aktibidad or programa may kang tanan sa pagsugalaw no? Sa pagbalik sa iya gid yang puluyaan kung baga ni Monsignor Bendico. Matapos man gani nga masobra man isa ka tuig Bombo Radio Western Visayas nga wala kami diri sang arsobispo sa Archdiocese sang Capiz. Matapos nga ti nabakante kay ang amon diri anay nga arsobispo ti nangin cardinal si His Eminence Jose Cardinal Advincola Jr. ang nangin arsobispo man sa karon sang Archdiocese sang Manila. Sa tugang namon diri nga mga balita diri sa amon sining probinsya,
ang mga lihok bala nga ginapatuman diri sa ngamon nga mga local government units pag-abot sa likaw sa African swine fever. So far, wala diri sang may nadugang nga kaso sang ASF diri sa amon sa Capiz matapos to ang pagka-positive sa mga virus sa apat sa anom no, ang apat sa anom ka mga blood samples dito sa may barangay Kanapian sa Banwasang Maayon matapos nga ti pinapayag nga may residente sa mga barangay nga nagbakal sang karne sang baboy sa may bahin sang Sara, Iloilo. So far na control man ato, wala naman naglakta, pero sa may Banwasang Tapaz may reported nga 20 ka mga baboy ang nagkalamatay humalin sa tuong Enero tubtob sang Pebrero. Kag sa karon ginahulat sang ila dito nga Office of the Municipal Agriculturist ang resulta sang blood sample sa tong mga nagkalamatay nga baboy sa barangay Carida sa Banwasang Tapaz. Kinahibalo pa, hindi pa sila makakonfirm kung positive ato balayhan sa African swine fever o kung iban man yang balatian sang baboy. Sa Banwa naman iya sang Hamindan, nagpatigayon sang pagsinapol dito ang ilang mga pork vendors sa merkado man o kung sa talipapa para nga ti magplastara sang pila ka mga tikang agod nga ti likawana nga masudlan sila sang ASF. Kangay gani sa ang ilang baboy dapat maagigid sa sa ng slaughterhouse ang pagkatay kag hindi sila dito pwede ka baligya sang baboy sa kundiin-diin lang. Kag subong man sa dugang pagid namon diri nga balita sa kaso naman niya sang hand, foot and mouth disease diri sa amon sining probinsya sang Capiz, triple gido ang pagtaas ang kaso sang amo nga balatian. Ini kaniyang ginpayag ni Mr. Geoffrey Espirito, ang Development Officer 4 kag nagpamabas ng Department of Health Capiz. Nasunod din sa iya sa tong January 1 to February 25, 2022, may 78 gid lamang ka kaso sang hand, foot and mouth disease diri sa amon sa Capiz. Apang sa kapareho nga mga tinion subong nga 2023, may ari na kami diri sang 246 ka mga kaso sang hand, foot and mouth disease. 212.82% gid ang pagtaas. Kag kalabanan diri nga mga pasyente ang nagaedad isa tubtob 4 ka tuig. Ngamoy ning makabig nga dali gid malatnan sang hand, foot and mouth disease. Pero wala man sang mga casualty pag-abot sa sining nasambitan nga balatian. Amo na ni so far mga balita diri sa amon sining nga syudad sang Rojas sa ubos nga probinsya sang Capiz. Balik sa imo Bombo Rezi. Maraming mga salamat Bombo Rita sa Bombo Radio Rojas. Sa amon naman mga balita diri sa mayuhahin sang syudad kag probinsya sang Iloilo. Kahapon nadakpan isa sa mga suspect sa pag-hold up sang GNT Express sa may distrito sang Haro. Nadakpan ini siya sa may barangay Ginubatan sa Banwas sang Leganes sa balay sang iyang nobya. Ining si John Mark Libuna, Bombo Radio Western Visayas, mayara na ya sang daan nga mga kaso. Nakapiyansa ini siya, duha ni karaberi nga kaso, nakapiyansa and ang isa to na dismiss na lang eventually kay ti wala nagsipot ang complainant. Ang isa naman tigin pangalanan man diri sang direktor man sang Iloilo Police o kun Iloilo City Police Office si Police Colonel Jonas T. Coronica. Ang isa man diri nga involved isa sa mga suspect amo si Marlon Idimburgo. May kaso man ini nga robbery man sang nagligad. Kag may isa pagid ka minor de edad. Kahapon from 100,000 pesos nga reward ni Mayor Charit Ranias, gindugangan ni Congresswoman Jamjam Boronda sang another 100,000 pesos no cash reward ini sa makatudlo sa mga suspect no para nga dali ini nga masolbar ang ining kaso ni with this reward no, sa bahin sang Iloilo City Police Office damo sang nag-coordinate man sa bahin sang Talatapan gina-question sang isang man niya kakonsehal kung nga nahatagan sang permit ang nasambit iya nga courier company bisan nga ti wala man niya sang closed circuit television.
Kay ti isa na sa mga requirements no iya sa konsihal, wala na sang closed circuit television camera, wala pagidya sang security guard. Imagine mayara kamo sang ginakaptan dra nga dako nga kwarta, no? Sobra to sa tunga sa milyon ang kwarta nga ginakaptan sang nasambiti nga courier company, pero wala iya sang mga safety measures nga patuman na. Samtang sa pihak naman sa iban pa nga mga balita sa may bahin sang Kaluya, lapit ra sa inyo Bombo Radio Kalibo, ining mayara sang nakalabot nga oil spill nakalabot pagid dira sa bahin sang Kaluya Antique, lapit ni sa Semerara Island. Ang ining nasambitiya nga langis nga ini, halin pa ini sa naglugdang tubla nga MT Princess Empress sa bahay niya sang Oriental Mindoro nga may karga to nga 800,000 liters sang industrial oil. Tinakalabot sa may bahin sang probinsya sang Antique. Ang subong ang bahin sang Philippine Coast Guard nag-dispatch na to sang personnel agod nga masakyar ang nasambit yang area. Mayara man karon sang pati ay hatag nga update ang Philippine Coast Guard. Karon mga 9 sa aga may kantanan sining oil spill nga nakalabot sa may probinsya sang Antique. Samtang mayara na kami sang bag-o, finally bag-o nga direktor sang Iloilo Police Provincial Office. Kay nangin na kontrobersyal man ini kay ti may ginhatag ang Camp Crame nga 3 ka mga pangalan, si Police Colonel Ronaldo Palomo nga amo na subong ang nagapungko bilang direktor, ang isa pagid kangalan amo si Police Colonel Noel Alinio nga sa nagligad acting director mo ning gidbusta ni Palomo, ang isa pagid si Police Colonel Hervasio Balmaceda, ang former bala nga chief sang Criminal Investigation and Detection Group. Tinagkapili na si Governor Defensor amo si Police Colonel Palomo, pero nadugayan pa kag makaabot ang order. Nadugayan pa bala nagpila pa ka inadlaw ang nagaligad kag nag-abot na ya ang order ni Police Colonel Palomo. Di kahapon ginpatigayo na ang seremonya, ang turnover sa bahin sang Police Regional Office 6. Samtang istoryahan tani Black kay speaking sang African swine fever sa Banwa or sa bahin sang probinsya sang Capiz, Bomborita, mayara naman dira sang suspected nga African swine fever sa inyo nga probinsya. Ang bahin sang Department of Agriculture nagpahanumdom sa mga iban pa nga probinsya like sa bahin sang probinsya sang Negros Occidental, no, kag sa bahin sang Aklan kay ti wala pa dra iya sang African swine fever nga mag-aligmat. Now aton istoryahan Bombo Radio Bacolod kay ti balantaman sang nag-una diri sa amon sa may probinsya sang Iloilo, nagpangudal man kamo. Kamustahon ta subong? Kamusta na dira ang pagpangudal nyo? Ara pa sa gihapon o kon tent na lang ang nabilin ka ngay diri sa amon nga pila ka mga areas nga tent na lang ang nabilin, todo wala man sang ginapatuman bala bomboan, wala sang ginapatuman nga pagtsakyar or wala man sang ginatsakyar ang mga nagaagi nga mga baboy bomboan. Sige, gijagyapon namon pangudalya Bomborisi. Do kaluyan man kami diri sa Bacolod sa Negros, no. Kita mo sa ASF, free man kami sa bird flu. Free man kami ya, kay nga ate, in fairness ya, nag-check yar, man nakita mo to ganitong ligad tong mga itlog to, ginsunog, kay ti, base to ya sa, sa ordinansa, kag base sa pagpatuman to nga dapat, basta wala papeles, ti, kundi, maski ya kadamo, hindi i-dispose gida diri sa amon, ti, hasta subong ASF free, ang Bacolod kag ang Negros Occidental, Bombo Rizy. Maayo na bombuan kag padayunan nyo lang kay tama ka devastating, no? Ba naton tama ka devastating siyang epekto sining African swine fever kay tinaagyan na namon diri sa bahin siyang probinsya sa Iloilo. How about dara sa bahay naman niya sa Aklan, Bombo April, may ara pa kamo sa gyapon siyang pagpangudal dira? Tama ka gidira Bombo City. May amon man, stricto man na subong ang amon nga mga border checkpoint, pero may ara ba gihapon maburesi nga mga dungol coming from Capiz, Iloilo, kagiban nga mga kaingod namon nga mga lugar nga nagapasulod sa gihapon. Ti last time to Bomboresi, ambot kong nakalabot dira nga may isa dito ka from Capiz, naglapos siya, malapos tani diri sa amon pasulod sa Aklan dito sa border namon sa Altabas. Ti
makon mo to nagsulod siya to sa iya nga bagahe sa maleta, putos niya to ang mga frozen meat products, ang iya nga mga lambong kaga palapson tani, ti maayo man nga ano bala na sikyar gilayon sa checkpoint, may mga ari gyapon na nga mga tawo nga bala na lila nga ang aklan iya sa free kag bawal diri nga magpinasulod sa mga mga pork and meat products coming from mga probinsya kag lugar nga may ara sang kaso sang ASF, pero nagatiuha gyapon nga magpasulod. Pero balan mo Bomboresi, magluwas sa bawal kami magpasulod sa mga pork and meat products, bawal man kami nga magpaguwa sang amon nga supply kay ti gina-preserve sang amon nga Aklan Provincial Government ang amon nga supply nga dapat ang amon nga mga buhi nga baboy diri lang para lang sa amon sa probinsya sang Aklan para hindi kuno kami mawadan. Bomboresi. Amo gani dapat nga ti ano man kamo dray magpaghanda man kay ti basi nga tuod nga may shortage bala sang pork products diri sa bahin sang Western Visayas. Bombo Radio Rojas, kamusta ano subong ang tikang dugang sang provincial government kay ti basi hindi man kami gusto nga magpareho kamo dira sa amon diri nga ti pila na kabanwa diri ang naragin categorized as red zone. And bilyon na yung amon diri nga kapirdihan bangot sining African swine fever, Bomborita. Ti diri sa amon sa Capiz, hindi ka mo magkabalaka kay ginahalungan diri namon nga hindi malapta or hindi maglapta ining African swine fever kaysa pagkamatuod gani atong apat nga sa may bahin sa barangay Kanaapian sa banwasang maayo na kontrol atong madasig to nga na kontrol para nga wala na naglapta gani. Actually sa iban nga mga kabarangayan kaya mga kaiping to nga mga barangay nagpatigayon sang border checkpoint kaga mga kaiping man nga mga banwa diri sa amon sa maayon ang nagpatigayon naman sang border checkpoint gani ginapasiguro gid diri nga ginahimo man namon diri ang tanan sa amon diri provincial government ang mga LGUs ginmanduan nga magpatigayon sang ila tagsa-tagsa ka mga tikang para nga hindi sila masudlan sang ASF kag hindi na maglapta sa iban nga mga probinsya. Bomboresi. Tiyan mo na nga amon nga panugyan lang diri sa bahin sang probinsya sang Iloilo kay ti pila na kabanwa diri again ang paidalom sa red zone bagon sining African swine fever and ti halos sa pila ka mga sa mga pila ka man kasimana nga ti miyara sa gyapon sang mga banwa nga may na-detect naman nga bago nga kaso sang African swine fever. Anti di lahog-lahog ang epekto sining African swine fever. Anyways, hindi ko na pag-ibalik nila sa inyo, Bombo Radio, Bacolod, Rojas, kag Kalibo. Magasunod na ang Bombo News and Views Morning Edition. Ini si Bombo Razi Bordon para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Hindi lamang sa jeans o kung tugas ang katigulangon ang rason sa hair loss o kung pagkaunot sa buhok, natukiban sa health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sa environmental factors. Suno kay Yuk Chul Kwon sang Future Science Research Center sa Republic of Korea kag lead author sang pagtuon ang hair loss ang mahimo nga tuga sang air pollution. Sa nasabit nga pagtuon ang particulate matter o kon ang particle pollution ang makatugas ang health risk kag nagapanubo sang protein level nga importante sa hair growth. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Ang nagapanguna nga kabangdanan sang climate change among paglaptas ang ginatawag nga greenhouse gases sa kahawaan nga ginalakipan sang carbon dioxide, methane, nitrous oxide kag ozone. Ang mga gases nga ini naghalin sa paggamit sa mahigko nga sahi sang enerhiya kag gasolina. Madamo ka sang pwede mahimo agud nga makabulig nga mauntat na ang global warming. Una, hindi magamit sang plastic bags. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy bangon dinhi nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Tanan kitang may mahimo. Gani,
Protektahan ta ang aton nga planeta. Pirmi kabala nagapanguyab, ang pagpanguyab ang indi man dapat kahangawan suno sa mga eksperto. Bangod isa ini ka natural nga proseso bilang response sa kakapoy, katuyo, boredom, kag kun kaisa, mahimo nga na-trigger ka lang kung may makita ka man nga nagapanguyab sa imo tupad. Apang ang ginpaandam sa mga eksperto, amo ang sobra-sobra nga pagpanguyab, sa diin masobra ka isa ang pagpanguyab sa sulod sang isa ka minuto. Mahimo man ini nga indikasyon sang brain tumor, heart attack, epilepsy, multiple sclerosis, kag liver failure. Bilang panugyan sa mga eksperto, mas maayo gid nga magkonsulta gilayon sa doktor kung may nanutisyaran nga increase sa pagpanguyab, ilabi na gid kung wala man lang sang matumod nga rason. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon, agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Mas maayo man nga magpangayo sang bulig sa mga profesional. Ang cabbage o kon repolyo masaming nga panakot sa aton mga linuto. Dapat lang ara ini bangod sa sustansya nga dala sini sa ikaayong lawas. Suno kay Vanessa Voltolina, renal dietitian sa Fresenius Medical Care North America, yari ang mga benepisyo sang repolyo. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang strong immune system. Ang sulfur-containing compound nga sulforaphane ang nagahatag sang pait nga sabor sa repolyo, amo man ang nagahatag diri sang cancer-fighting power. Ang sulforaphane nagapugong sang progression sang cancer cells. Ang glutamine, isa ka amino acid sa cabbage, isa ka makusog nga anti-inflammatory agent nga nagabulig sa pagbuhin sang joint pain, arthritis kag allergies. Ang cabbage naga-contain sang vitamin K kag antioxidant nga anthocyanin nga naga-boost sang mental function kag concentration. Madamo sa aton ang hindi katulog kung wala sang electric fan. Suno kay Dr. Raj Dasgupta, isa ka sleep medicine expert, wala sang seryoso nga risgo ang paggamit sang electric fan apang pila ka mga tawo ang maka-eksperyensya sa mga ginakabig irritating symptoms. Yari ang pila sa hindi manaming epekto sa paggamit sang fan kada gabi. Congestion, ang naga-circulate ka hangin halin sa mga fans, ang makapadry sang baba, ilong kag tutunlan. Allergies, masami nga madala sa hangin ang mga yabok na naga-trigger sang allergies. Gapamalaman ini sang mata kag panit. Muscle aches, makatugas ang muscle cramp ang hangin nga naghalin sa mga electric fan. Amo nga kun kaisa, may eksperyensyahan ang masakit nga lawas kung magbugtaw. Nagakadapat nga ibutang ang electric fan 2 to 3 feet away. Agod nga maprotektahan kamo sa concentrated airflow. Importante man nga regular nga tinluan ang fan blades. Agod masigurado nga hindi ini pagkiniran sang yabok. Molo Plaza ang central landmark sang Molo, isa sa 7 ka mga distrito sa syudad sang Iloilo. Diri mo makita ang madamo nga mga iconic tourist spots sang syudad, lakip na ang Molo Church kag Molo Mansion. Ang nasamit nga distrito ang birthplace sang Pansit Molo, popular nga Filipino wonton soup dish. Kilala man ang Molo Church o ang St. Anne Parish Church bilang feminist church, bangod sa 2 ka mga raya sang 16 ka mga female saints nga nakalinya sa tagsa kakilid sang altar. Sang tuig 1886, ginbisita ni Dr. Jose Rizal ang Molo Church bangod sa biblical painting sini kag nagserbe pa nga evacuation center sang World War II. Ang nasamit nga simbahan ang gindeklarar nga national landmark sang Oras sa Bombo, Philippine Standard Time, impunto alas 6 sa aga. Kabombo mayong aga, welcome sa Bombo News and Views Morning. It is on sa mga adlaw ng Sabado, Marso 4, 2023. Sa mga headlines, sa top story of the day, oil spill halin sa naglugdang nga oil tanker sa Nauhan Oriental, Mindoro, nagdangat na sa Antique. Sa balita lokal, bago nga Iloilo Police Provincial Office Director nagpasalig nga tupungan kag dugangan pa ang accomplishments ng nagligad nga mga liderato. Sa balita national, isa sa mga persons of interest sa likod sang kamatayon sang hazing victim nga si John Matthew Zalilig, nasapuan nga patay sa sulod sang balay, ginpatihan naghikog. Sa balita sa luwasang pungsod, Jesse 7 patay, malapit 50 pilason matapos nasunog ang fuel storage depot sa Jakarta, Indonesia. Sa balita espesyal, tultulon ta ining lugar kung sa rin ginakabig ng local
hero ang mapilian nga pinakatambok nga mga tawo. Sa balita sa negosyo presyo sa diesel, may pagsaka epektibo sa masunod nga semana. Sa balita sa inampang, Pinoy gymnast Carlos Yulo nakabulsa sang gold sa floor exercise sa Artistic Gymnastics World Cup sa Doha, Qatar. Kag sa balita sa entertainment, Miss Universe Philippines nag-renew sang franchise Miss Universe 2011 first o third runner-up Shamsay Supsup nagapabilin nga national director. Oras sa Bombo, Philippines Summer Time, 1 minuto makiligad sa alas 6. Sa agang detalye, bantayan makiligad lang importante nga mga pahanumdum. Nagakaon ka man bala sang tofu, malasay ini pero matamis ang dala nga benepisyo sini sa lawas. Sino kay Kerry Torrens, isa ka qualified nutritionist, ang tofu ang makabato sa obesity kag makabulig sa weight loss. Ang tofu ang mayara sang tuman kamarabo nga level sang cholesterol kag fat, gani maayo ini para sa epektibo nga weight loss. Ang tofu ang nakabulig manikaw sa hair loss. Ang human hair ang ginabugusan sang protein, gani ang ini nga nutrient ang required agod mag-maintain sang hair health, volume kag quality. Magtipid sa paggamit sang kuryente, pinaagi sa mga masunod. Maggamit sa mga energy-efficient nga bumbilya, kaangay sang compact fluorescent bulbs. Sa Bombo, Philippines Summer Time, 2 minutos makiligad sa alas 6 sa aga. Kagaroon sa detalye na sa mga balita, top story of the day. Nagpadala na ang Philippine Coast Guard sa mga personnel kag oil spill mitigation assets sa Antique. Matapos na kumpirma nga naglabot na sa dagat nga sakop sa mga probinsya ang oil spill halin sa Rauhan Oriental, Mindoro. Sa interview sa Bombo Radio kay Mr. Broderick Train, ang head ng Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office Antique, yagin pahayag nga apektado sa oil spill ang sitio Sabang, Barangay Tinugbok, Kaluya, apang hindi pa sinisubong matumod kung anong gidkalapar ang apektado sa nagtagas nga langis. Nag-deploy ang Philippine Coast Guard Western Visayas sang 15 ka-officers halin sa Marine Environmental Protection Unit sa Banuas ng Libertad Town o kung sa Banuas ng Libertad nga mong pinakamalapit nga jump off sa Semerara. Lakip sa equipment nga dala mo ang floating assets, fence booms kag oil skimmers nga mong gamito na good makontrol ang oil spills. Ginabanta nga 68 to 70 nautical miles ang karayon sa Antique halin sa dagat nga sakop sang Balingawan Point, Nauhan, Oriental, Mindoro. Kung sa din naglugdang ang motor tanker nga MT Princess Empress nga may karga nga 800,000 ka litro sang industrial fuel. Sa subog sa natungdan, gina-finalize ang opisina ang pila ka helikoton na good madeterminar kung pila ka residenteng apektado. Ginatingoan sa Antique Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council nga mapahagar-hagar ang epekto sa oil spill ilabi na sa mga kaiping nga banwa. Actually, naalarma kami nga nakalabot na sa Sabang, no, sa sitio Sabang, sa Semirara, Barangay Semirara, Kaluya, no, ang ini nga mga oil spill. Kag gilayon nagpatawag no ang aton nga Philippine Coast Guard kag ang aton nga mga opisina para sa paglantaw kung ano ang mga posibilidad para nga ma-mitigate no ang ining paglapta kag maapektuhan no ang aton nga mga kabanwahanan diri, especially ang malapit nga banwa no kang Kaluya sa sini nga hitabo. So may mga pag-inventory no kang mga asset amo ni ang ginistoryahan kay na kag of course may deployment na no sang aton nga mga Philippine Coast Guard dito sa malapit sa Northern Antique. Marian, si Mr. Broderick Train ang pinuno sang Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office sang Antique. Gin-report naman sa Department of Environment and Natural Resources Office nga masobra 2,000 ka hektarya sang coral reefs, mangroves kag seagrass ang posible maapektuhan matapos naglugtang ang motor tanker nga may karga nga 800,000 liters ng industrial fuel sa Oriental, Mindoro. Sa initial nga findings ang ENSA, ginpayag nga sa coral reefs palang ginabanta 591 ka hektarya ang maapektuhan, 1,626 hektarya sang mangroves kag 362 naman ka hektarya sang seagrass ukon seaweeds. Suno pa sa ENSA, mayara sang 21 ka locally managed marine protected areas sa Oriental, Mindoro. Ang pinakaapektado amo ang Pola nga subong nakadeklarar na sa state of emergency. Ang ginakahangawan man nga may dako nga risgo amo ang Verde Island Passage nga mo ang ginakilala nga sentro sang marine shorefish biodiversity. Sa isa ka separado nga report, ginpahayag
gipahayag naman sa University of the Philippines Diliman College of Science Marine Science Institute nga maapektuhan sang nagtagas nga langis ang 24,000 ka hektarya sang coral reef nga isa kag tunga sang area sang Quezon City ang kalaparon. Ini nga coral reef area ang nahamtang sa Bulalakaw, Oriental Mindoro, padulong ina sa San Jose Occidental, Mindoro. Ginamonitor man subong ang hulag sang naglugdang nga vessel bangod posible nga mag-igo ini sa Malampaya Pipeline. Ginahingyo nga ang iban nga oil companies nga magbulig kung kinahanglanon kag ginapanan-amahan nga pangayon ang bulig sang iban nga pungsod para sa nagapadayon nga search efforts. Ginatinguhaan sang Philippine Coast Guard nga makontrol ang paglaptas sang langis. Provincial Office Director nga tupungan sini ang hinimuan sa mga nagligad nga liderato. Ini matapos ang ginpatigayan nga turnover of command ceremony para kay newly appointed Director Police Colonel Ronaldo Palomo sa Iloilo Police Provincial Office. Si Palomo ang graduate sa Philippine National Police Academy Class 1998 nga tumantok sang Pasig City kag na-assign sa National Personnel Holding and Accounting Unit sang Philippine National Police Headquarters sa Camp Crame. Sa interviewang Bomboradyo kay Francisco, iyagin pahayag nga kinahanglan sang pagbago sa liderato agud makahatag man sang panibago nga accomplishments. Sura kay Francisco, apisar sa nangin accomplishments ni former Acting Director Police Colonel Noel Alinio, nagakinahanglan man ini sa gihapon sang improvement. Samtang nagalaom ang natungdan sa masunod nga direktor nga mangin responsive, committed kag proactive sa seguridad sang probinsya sang Iloilo. 5 months after the last change of command ceremony, alam naman ninyo, ang pagbabago ay kailangan upang mas lalong maging matatag sa serbisyo at makapagbigay ng mga bagong accomplishments. As leaders, the moment we accept leadership positions, we open ourselves to greater appraisal of our capacity to lead and deliver. And as officers, you grow and learn new things every time there is a change. You discover new insights about different aspects of your service. You learn lessons even from changes that did not lead you to where you wanted to be. And with this, you grow both as a person and as an officer. Si Police Brigadier General Leo Francisco. Hindi lang pagtupungan kundi dugangan pa ni newly appointed Iloilo Police Provincial Office Director Police Colonel Ronaldo Palomo ang inobrahan sang nagligad nga liderato. Sa interview sang Bomba Radio kay Palomo, iya ginpahayag nga magluwas sa mga inobrahan sang nagligad nga director. Advokasya ang iya nga idugang para sa benepisyo sang probinsya sang Iloilo. Sino pa kay Palomo, pagatutok ini si paghatag sang solusyon sa isyu sang illegal fishing nga lapnagon sa Banwa sang Carles. Ginpahayag sa natungdan nga pressure dinhi bangod sa talalupang doon nga performance ng nagligad nga director. Si Palomo ang nagbulos kay former director o kon acting director Police Colonel Alinio. Ang legacy sang mga previous na provincial directors, they are good and it is aligned with the trust of the PNP. Ang idugang lang gid naton na siguro are mga advocacies nga mabatyagan man sa mga tao para at least may something new. We need to assist this situation bago lang ko nagbalik sa Iloilo. Siguro mabalaan ko na sa assessment natin. Yes, isa na ka marching order sa aton nga provincial sa aton nga governor, pinalangga ang governor Arthur Divinsor nga pabaskugon pagid naton ang aton nga legal offensive on against illegal fishing. Siguro na pressure man kita bangod kay ti syempre maayo man ang accomplishment sa ginduslan naton. Kag ang delivered very much sa accomplishment operationally, sa administratively, sa ini nga region. So siguro kabay pa nga matumbasan man nato. Si Police Colonel Ronaldo Palomo. Nagapangabay si Iloilo Governor Arthur Toto Defensor Jr. kay newly appointed Iloilo Police Provincial Office Director Police Colonel Ronaldo Palomo nga pabaskugo ng mga anti-crime program sa probinsya. Ini matapos ang nanging courtesy visit ni Palomo sa gobernador. Kahapon matapos ang turnover of command ceremony sa Camp Martin Delgado. Sa interview sa Bomboradyo kay Defensor, yagin pahayag mayara ini sang 3 ka mga marching order sa nasabit nga talatapaan nga mong kampanya batok sa illegal fishing, illegal gambling, kag kampanya batok sa illegal nga droga.
Sunod kay Defensor, mag-coordinate ini kay Palomo na to sa Civil Defense kag Disaster Risk Reduction and Management pinaagi sa 24/7 Communication Services. Samtang nagpasalig naman si Palomo sa gobernador nga yara ang suporta sini sa pagpapas sa mga krimen sa probinsya. Together with the Philippine National Police, the Maritime Command, the province, the municipalities, that we can rationalize ang roles nato for a better management, pagtapna naton sa illegal fishing sa aton nga Visayan Sea. So, isa sa mga una atong nga direktiba, we should intensify. But as we do that, dapat masama yung working relations natin together with other stakeholders. Because one LGU, one unit of the police cannot do it alone. Number 2, ang sa gambling, isubong balikan agad ang mabakod na kampanya kontra sa droga. Madamo, those are the 3 things that ginsugilan nung namin. Damo kita sa trabaho po sa aton na police director, especially in the area of civil defense and disaster risk reduction and management. Nabalian si Iloilo Governor Arthur Toto Defensor Jr. Sa pihak nga bahin, tuman naman ang pagpasalamat ni former Iloilo Police Provincial Office Acting Director Police Colonel Noel Alinio sa nanging liderato ni Police Brigadier General Leo Francisco sang Police Regional Office 6. Sa interview sang Bombo Radio kay Alinio, iyagin pahayag nga naging madinalagon ang operational kag administrative work sang Iloilo Police Provincial Office bangod sa suporta ni Francisco. Suno pa kay Alinio, nagpasalamat man ini sa paghimakas kag pagbinuligay sang mga kapulisan sa idalom sang iyang liderato. Ginpabugal sang natungdan nga officer sang iya ulihi nga adlaw, nagatrabaho man ini sa gihapon kag wala sang katarantaduhan. Si Alinio ang pagabuslan o kung ginbuslan ni Police Colonel Ronaldo Palomo nga iyan ang classmate man sang una sa class 1998 sa Philippine National Police Academy. Leo M. Francisco, sir. Thank you, sir, for your leadership and vision. You are the reason for the operational and administrative success of IPO and PROSIC, sir. Witness po ako dyan, sir. It is tough to find a very supportive boss like you, sir. My snappy salute for you, sir. And ang pinaka-importante to my team IPO, ito po yung mga tao ko sa Iloilo Rabbit. Thank you for working hard. You did a great job. You took the meaning of teamwork to a whole new level. I am proud to have you all, mga kapatid. From my first day until to the last day, sir, pagmamalaki po namin, nagtatrabaho kami, sir. At hindi po nyo po kami makikita ng kalokohan. Diyan po kami trained dito, sir. Hindi kami pumunta para magbakasyon. Thank you, sir. Ang anay acting director sa Iloilo Police Provincial Office, Police Colonel Noel Alinio. 15 minutos, makinig sa alas 6 sa iban pang mga balita. Sa police report, nagkasalalampaw na ang krimenang ginkaulamiran sa isa sa mga suspect sa robbery hold-up sa JNT Express sa Quintin Salazaro, Iloilo City antes pa man ang krimen nga ginhimo sang tinalikdan ng mga inadlaw. Ang suspect na nadakpan sa Ginugubatan, Leganes, amo si John Mark Libuna, 22 anyos, residente sang barangay San Isidro Haro. Sa interview sa Bombo Radio kay Police Colonel Joris C. Cronica, ang officer in charge ng Iloilo City Police Office, yagin pa may kaso na sa Libuna nga frustrated homicide kag attempted robbery apan nakapiyansa kag dalayon nga na-dismiss ang kaso bangod wala nakapakita sa korte ang complainant. Suno pa kay Kronika, ginapahayag nga nakapangawat man si Libuna sa tabok sa Baharo sang Disyembre 2022. Wala nag-ako ang suspect sa tanan nga krimen. Matandaan nga kahapon na recover man kay Libuna ang 3 sa 6 ang suspected sabu. Sang ginsulod ang courier company sining semana nagdangan sa 622,966 ang balor sang kwarta nga nakuha sa mga hold-upper. Hindi siya ordinaryo nga bata kay damo na sa kaso. Wala man siya nag-ako pero sa amo naman it doesn't matter kung nag-ako siya o hindi. Yes, direct isa sa mga nagsulod dito sa JNT Express. Yes, at tanan man sila may armas kag isa siya sa nagbunot sa niya armas samtang ginarab niya ang JNT Express. Since ang pagkatabo sang insidente napakita naton sa complainant ang aton
Rogues Gallery kag na-identify sa dayon. Sige-sige ang paglaga sa iya, no? Of course, he transferred from one place to the other. Kag amo man ang ato nga ginhimo sa atong kapulisan until sa time nga nalabot gid sa Nabalikan si Police Colonel Joris D. Coronica sa Iloilo City Police Office. 17 minutos na kaligad sa alas 6 sa bungaga katapusan na kita nga balita lokal. Ginlonsar na ang labing unang broadband ng MASA program sa probinsya sang Antique. Ginpangunahan ini ng Department of Information and Communications Technology Secretary Ivan Uy, Senate President Pro Tempore Loran Legarda, kagiban nga local officials sa among probinsya. Nag-provide ng 71.98 million pesos sa Senator Legarda para sa proyekto sa idalom sang General Appropriations Act of 2023. Sa nasambit nga pondo, kabugusan nga 150 ka mga barangay ang makabenepisyo sa diin 30 na ang operation. Humalin pa sang Mayo 2022. Ang fiber optic cabling system ang ibutang halin sa San Jose de Buena Vista, tubtubina sa tagsa ka mga banwa sa Antique, gamit ang electric pole sang Antique Electric Cooperative. Naibaluan nga si Senator Loran Legarda among principal author sang Republic Act No. 10844 ukon ang Department of Information and Communications Technology Act of 2015. Because ngayon ang problema natin, di ba, walang connectivity. Kaya sa programa na to ay ilalagay yung infrastructure, yung mga Wi-Fi sites at yung service libre din. Ginawa natin sa pondo ng DICT na hindi lang yung available ang connectivity, kundi na rin free service. So 150 barangays, and by next year, hopefully, I'll find the funds for all the 590 barangays, and I will also do it in the provinces of Iloilo, Aklan, Guimaras, and Capiz, hopefully for the whole of Panay. I promised Governor Defensor, I'll try to do it for the whole of Panay, especially for the state universities and colleges at kanilang mga extension or satellite campuses para may connectivity lahat. Si Senator Loran Legarda. Oras sa Bombo, Philippine Standard Time, 18 minutos, magrigad sa alas 6. Iban pa nga mga balita, bantayan, magrigad lang, importante nga mga pahanumdo. Sunod kay Dr. Raj Dasgupta, isa ka sleep medicine expert, wala sang seryoso nga risgo ang paggamit sa electric fan apang pila ka mga tawo ang maka-eksperyensya sa mga ginakabig irritating symptoms. Yari ang pila sa hindi manaming epekto sa paggamit sa fan kada gabi. Congestion, ang naga-circulate nga hangin halin sa mga fans, ang makapadry sang baba, ilong kag tutunlan. Allergies, masami nga madala sa hangin ang mga yabok nga naga-trigger sang allergies. Gapamalaman ini sang mata kag panit. Muscle aches, makatugas ang muscle cramp ang hangin nga naghalin sa mga electric fan. Amo nga kun kaisa, may eksperyensyahan ang masakit nga lawas kung magbugtawa. Nagakadapat nga ibutang ang electric fan 2 to 3 feet away. Agod nga maprotektahan kamo sa concentrated airflow. Importante man nga regular nga tinluan ang fan blades. Agod masigurado nga hindi ini pagkiniran sang yabok. Molo Plaza ang central landmark sang Molo. Isa sa 7 ka mga distrito sa syudad sang Iloilo. Diri mo makita ang madamo nga mga iconic tourist spots sang syudad. Lakip na ang Molo Church kag Molo Mansion. Ang nasamit nga distrito ang birthplace sang Pansit Molo, popular nga Filipino wonton soup dish. Kilala man ang Molo Church ako ng St. Anne Parish Church bilang Oras sa Bombo, 20 minutos, magrigad sa alas 6. Nagapamati ikaw sa Bombo News and Views Morning Edison. Sa ilang kinasabog sa nagapangunang nga balita nasional, ginkumpirma sa mga pulis nga patay na ang isa sa mga persons of interest sa likod sa kamatayon sa hazing victim nga si John Matthew Zalilig nga estudyante sa Adamson University. Ginpahayag si alias Akmal, ang person of interest, nag-edad 28, alumnus na sa Adamson University kag miyembro man sang Tau Gamma Phi Fraternity. Base sa inisaling investigasyon sa mga pulis, si Sakmal ang nagserve nga driver sang sports utility vehicle nga gingamit sa mga fraternity members sang gindulong ang biktima sa lugar kung sa diin ginlubong ang bangkay. Sunod kay Binyan City Police Station Acting Chief Lieutenant Colonel Virgilio Hopia, nasapuan ang lawas ang person of interest ang Pebrero 28 nga muman nga adlaw nasapuan ang lawas ni Zalilig sa Imos, Cavite. Sunod kay Hopia, ginlista nga suicide case ang mga insidente sa Taguig Police, bangod ginpahayag ginbitay sini ang kaugalingon sa sulod sang Puluyan. Madumduman nga sang Marso 2 anong ka mga suspect nga involved sa hazing case ang nagpaidalom sa inquest proceedings bangod sa paglapas sa anti-hazing law. May isa man nga nag-ako nga lakip sa sang naglubong sa 24 anyos nga si Zalilig kag nagsungka sa Cavite Police Provincial Office. Sunod kay Police Regional Office 4A Chief Brigadier General Jose Melenzo Natates Jr.,
may sampa ka miyembro sang fraternity nga ginlakip bilang respondents sa among brutal nga hazing case. Upon our follow-up investigation, si alias Sakmal, which is kasama siya. Ito ay alumni na ito, hindi na ito enrolled. Kasama siya siya yung nag-drive nito, ng sasakyan na ito. So unfortunately, hindi na natin siya naabutan na buhay dahil nung nakaraang February 28, ito pala ay nag-suicide by hanging. Siya yung sa kanila itong vehicle na ito, sa family nila, at siya yung mismong nag-drive, nagmaneho. Nabalikan si Police Lieutenant Colonel Virgilio Hopia. Katapusan na kita nga balita national naghinyo sang bulig si Kabayan Party List Representative Ron Salo amo nga head sang Overseas Workers Affairs Committee sa Kamara agud nga makahatag man sang assistance sa mga overseas Filipino workers. Ini matapos gin-report sa Department of Foreign Affairs sa Kamara nga 83 ka mga Pinoy sa luwas sang pungsod ang yara subong sa death row bangod sang nagkalain-lain nga mga sala. Sa 83 ka mga overseas Filipino workers, 56 ang yara sa Malaysia, samtang ang iba naman ang naglapta sa United Arab Emirates, Saudi Arabia, Indonesia, Bangladesh, China, Vietnam, United States of America, Japan, kag Brunei. Suno pa kay Salo, base sa account ni Assistant Secretary Paul Cortes ng Department of Foreign Affairs, kalabanan sa mga kaso sa mga Pinoy ang yara na sa final kag executory stage. Ang nagaisahanon nga remedy nga mahimo sang gobyerno sang Pilipinas suno sa mamalida amo ang pag-secure sang pardon. Base sa Department of Foreign Affairs data nga ginpresentar sa briefing kahapon, kalabanan sa mga kaso sa death row ang naga-involve sa illegal drugs kag pagpangawat. Oras sa Bombo, 23 minutos, makinig sa alas 6. Sa ilo kita sa Balita International. 17 katawang patay matapos nasunog ang state-run fuel storage depot sa Jakarta, Indonesia. Sunod sa militar, 42 ang naisip nga injured sa mga sunog kag linibong temporaryo nga naghalalin sa ilang puluyan ang mga fuel storage station na ginadumala sa state-run oil kag gas company nga Pertamina. Ining depo ang nagasupply sa 25% sa produktong petrolyo nga kinahanglan sa Indonesia. Sandig sa preliminary investigation, natabo ang sunog sa nag-rupture ang isa ka pipeline sa nag-ulan sa mabaskog kag ginapatihan nga naigo sang kilat. Ginpasalig naman sang area manager sang Pertamina nga hindi sini ma-disrupt ang fuel supply sa pungsod. 24 minutos, magregad sa lasay. Si Ban pang mga balita bantayan, magregad lang importante nga mga panomdom. Pero matamis ang dalang benepisyo sini sa lawas. Sino kay Kerry Torrens, isa ka qualified nutritionist, ang tufong makabato sa obesity kag makabulig sa weight loss. Ang tufong mayara sang tuman ka marubo nga level sang cholesterol kag fat, gani maayo ini para sa epektibo nga weight loss. Ang tufong nakabulig man ikaw sa hair loss. Ang human hair ang ginabugusan sang protein. 4 minutos, makinig sa alas 6 sa aga. Nagkapamati ikaw sa Bombo News and Views Morning Edition. Sa iban pang mga balita, sa balita espesyal. Wala sa tao nga luyag mangin ubis. Amo gani nga todo effort gid ang pagbuhin sa bugat kung makita nga nagdako ng buyo kung nabudlayan na maghulag bangod sa bugat. Apang nakahibalo kabalad didto sa nabawi nga bahin sa Omo Valley sa southern Ethiopia. Balis ka ng pananawan sa mga lalaki nga tuman ka buyunan. May tribo silang buding nga ginabugusan sa agriculturist kag mga manugsagod sang baka. Ginaselebran nilang ila pagpalangga sa ila dako nga tiyan pagi sa tuigan nga festival nga ginatawag kail kon sa din ng tawo nga may pinakadako nga tiyan amo ang koronahan nga Fat Man of the Year. Antes ugaling makuha ini nga titulo kinahanglan man nga pangabudlayan nila. Sa sulod sang anom ka bulan, ginabira-birahan ang pagpatambok pagi sa pagkaon sa calorie-rich nga pagkaon ilabi ng gatas ng baka. Sa tion nga silang nagapatambok, wala man nagatrabaho ang mga lalaki, kundi nagatiner lang sa balay kag ginapakaon sa ilang mga asawa. Masami isa tubtob 2 ka litro sa gatas ang ginapainom sa aga kag pasagunsunan pagid kung gusto nila makuha ang titulo sa adlaw sang Kail Festival nga masami ginapadigayon sa Hunyo o kun Hulyo. Kung nagapanumdum ka kung ano ayhan ang prize, hindi ini kwarta.
bilog nga kabuhi nga dungog kag respeto ang ginahatag sang tribo sa tawo nga makakuha sang titulo nga Fat Man of the Year kag ginakonsideran man sila sang body bilang mga local heroes. 26 minutos na ang nakaligad sa alas 6 sa mga aga. Sa na ta sa ating nga balita sa negosyo. Bombo Business News. Atensyon sa mga motorista, yari ang latest advisory sa posible adjustment sa presyo sang produktong petrolyo epektibo na sa masunod nga semana. Ang diesel posible magsaka sang 1 peso sa kada litro samtang ang gasolina ginalauman man nga magasaka sang 10 centavos sa kada litro. Apang posible nga maglain pa ini nga advisory depende sa world market trend. Sa Lunes, natalada nga i-anunsyo na ang latest price adjustment kan ibantay ka diri sa Bombo Radio Iloilo, ipatuman ini epektibo sa Martes. Bombo Foreign Exchange Update. Ari natin nga reference rate, 54 pesos and 82 centavos ang US dollar, 40 pesos and 81 centavos ang Singapore dollar, 7 pesos ang Hong Kong dollar, 58 pesos and 23 centavos ang euro, 14 pesos and 65 centavos ang Saudi Arabian Riyal, kag 65 pesos and 67 centavos ang British pound. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Sa presyo naman kita sang gatong sa distrito kita subong sang Haro. Sa Shell, 61 pesos and 50 centavos ang diesel, 64 pesos and 60 centavos ang regular gasoline, kag 65 pesos and 50 centavos ang premium gasoline. Sa Petron naman, 61 pesos ang diesel, 63 pesos and 50 centavos ang regular gasoline, kag 64 pesos and 40 centavos ang premium gasoline. Katapusan sa Caltex, 61 pesos ang diesel, 63 pesos and 50 centavos ang regular gasoline, kag 64 pesos and 40 centavos ang premium gasoline. Bombo Business News is brought to you by Queen City Development Bank. Oras sa Bombo Philippine Standard Time, 28 minutos, makiligad sa alas 6 sa aga. Sa hinampang ginpulsa sang Pinoy gymnast si Carlos Yulo ang gold medal sa floor exercise sa 2023 International Gymnastics Federation Artistic Gymnastics World Cup Series sa Doha, Qatar. Nangibaba ang flawless nga performance ni Yulo sa iya ibang nga competitors matapos nga nakascore sang 14.833 points sa floor exercise final. Nagpangduwa si Katsuki Minami sa Japan nga may 14.200 points. Samtang pangatlo naman si Luke Whitehouse ng Great Britain nga may 13.966 points. Dako ini nga pagbawi sa bimedal Pinoy Olympian matapos napaslawan ini nga makalabot sa floor exercise final sa first World Cup leg sa Cottbus, Germany sang nagligad nga semana. Sa kabugusan, duwa na ang gold medals ni Yulo sa history sa World Cup Series matapos nagibabaw man sa floor exercise sa 2019 Melbourne World Cup. Magluwa sa iya duwa ka silvers kag 4 ka bronzes. May tsansa pa ang 23 anyos nga gymnast nga madugangan nga koleksyon sang bulawan nga medalya pagi sa natalana nga partisipasyon sa vault kag parallel bars final subong nga adlaw. Trenta minutos na nakaligad sa alas 6. Sari natin balita sa entertainment. Maga pabilin nga official Philippine franchise holder ang Miss Universe Philippines Organization sa pagpanguna sang National Director nga si Miss Universe 2011 third runner-up Shamsay Supsupuli. Ginkumpirma ni Walter Tayag nga amo ang Miss Universe Philippines Communications Director subong. Sa statement ni Tayag, ginpahayag man nga patigayonon ang finals sang 2023 Miss Universe Philippines competition sa Mayo 13. Desyembre 19 sang na-establish ang Miss Universe Philippines nga si Shamsay ang National Director, samtang ang Beauty Queen Maker naman nga si Jonas Gafford ang nagpungko nga Creative Director. Antes ang mga tuig ang Miss Universe franchise na paidalom sa Binibining Pilipinas Charities Incorporated. Oras sa Bombo Philippine Standard Time, 31 minutos, makiligad sa alas 6. Kabombo na balian mong kapukusan kapag paragad sa Bombo News and Views Morning Edition sa mga adlaw sa Sabado, Marso 4, 2023.
2023. Sa Bombo News Analysis, may tiglo, pagyuhom kag paghipos. Kami mo naging newscaster. Bombo G sa Padillos. Kag Bombo Ayan Gahete para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Ang pagyuhom, kaangay sang paghipos, dalayawon nga akto, ilabi na sa mga kubos. Ginakulang man sa matag-adlaw, wala nagaisol, wala nagapalingkang. Resilient race kung kita nga mga Pilipino tawgon, pagkatapos ang pagkilaw, dayon nagabangon. Sa mga hilikoton, gilayon nagapadayon, ang kadulom sang nagligad, pilit nga ginalubong. Ang aton pagyuhom kag paghipos, gamhanan nga gamit nga wala kita nagabalos. Ginadangop na lang ang tanan sa aton Dios kaysa magbalos pa o kon maghimo sang wala pulos. Apisar halos nagsaka ang presyo sang tanan, yuhom kag hipos lang sa gihapon. Samtang nagapadayon sang masarangan, ginadomdom perme kayuhan sang aton pungsod. Gani, yuhom kita kag indi magkusmod, agod ang aton tagsa kakabuhi, indi man magusmod. Ini nga panguna-huna kag pananawan ang ginpadala ni Ode, agot ni Dali kag Mele sang Kalinog, Iloilo. Magtipid sa paggamit sang kuryente, pinaagi sa mga masunod, maggamit sa mga energy-efficient nga bumbilya, kaangay sang compact fluorescent bulbs ukon LED lights, imbis nga incandescent bulbs, patsyo ng mga suga nga wala ginagamit. Tingbon ang mga bayo sa pagpamlansya, himuon ang pagpamlansya isa lamang kabes sa isa ka semana. Buksan ang inyo bintana, agud makasunod ang preskang hangin kag silak sang adlaw sa sulod sang balay, agud malimitahan ang paggamit sang electric fan kag suga. Pilion nga maggamit sang electric fan sa baylo nga aircon. Dapat organisado ang sulod sang ref, kag buksan lamang ini kung kinahanglan. Limpyuhan sang masami ang mga appliances, agud mapreserba ang kapasidad sini. Husloon sa saksakan ang mga appliances nga wala ginagamit, amuman ang mga gadgets pagkatapos nga mag-charge kag full battery na. Masami man bala nga nagasakit ang imo tiil matapos ang isa ka adlaw nga yara ka sa trabaho? Matapos ang inoras nga pagsuksok sang sapatos ukon sandala, hindi malikawan nga ginapangita gid sang isa ka tawo ang foot massage. Magluwas nga manami ini sa pamatyagan, mayara man ini sa maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Dr. Tyler Wheeler, primary care sports medicine physician, ang malipot nga foot massage ang makapahagan-hagan sang stress. Ini naga-activate man sang aton nga nervous system, sa diin nagapatas ini sang feel-good brain chemicals, kaangay sang endorphins. Makapaboost man ini sang blood circulation nga naga-maintain sang healthy muscles kag tissues nga nagabulig agud nga malikawan ang diabetes. Ang moderate pressure massage ang safe para sa mga kalabanan nga tawo ilabi na ang may mga kondisyon kaangay sang arthritis kag long-term pain. Mahimo man nga mag-seek sang professional massage therapist para sa imo nga relaxing foot massage. Nagabanding pabala kamo kaupod sang imo nga pamilya? Sa kasakuon sa mga ginikanan subong, tumalagsahon na lang kamo nagaupod bisan magkaon. Apang bisan anuman kun tani nga kasakuon sang miyembro sang pamilya, hatagi gid sang oras nga kamo makaupdanay sa kalan-an ukon makalagaw kun wala sang trabaho. Ang pamilya nga nagaupdanay ang makahatag sang mabakod nga relasyon sa isa kag isa. Kung nagaplano sa aktibidad agod nga maka-enjoy upod ang imo nga pamilya, tandaan nga ang focus nyo amo ang pag-spend sang inyo oras nga updanay kag wala dapat sang iban nga mga bagay nga ginapaminsar kaangay sang trabaho ukon homework. Conserve water. Ang tubig bugay sa aton sang Dios, gani gamitan naton ini sang husto kag indi pag-usikan. Kung magpanglaba, maggamit sang palanggana kasubong man, kung nagahugas sang pinggana, unahon hugas ang mga baso, kutsara kag pinggan kag ipaulihi ang mga mantikaon nga kalaha kag kaldero. Isirado ang gripo samtang ginahabunan ng pinggan kag auman kung nagapaligo. Isirado man ang gripo samtang nagatoothbrush kag nagapang-shave. Hindi pagpabayaan nga nagatinubod ang gripo samtang nagapanghugas ng kamot o kung nagapanghilamos. Likawan ang sobra-sobra nga pag-flush sa inodoro. Gamitan ni Watt ang hinugasan o kung pinamunlawan nga tubig sa pagbuhos ng inodoro, paglabas ang trapo, pagtinlo sang balay kag pagpamunyag sang tanoma. Magpamunyag lamang kung wala na sang init. Gilayon niya ipa-repair ang tagas o kung leak sa gripo. I-report sa Water District kung mayara sang linya sang tubig nga naguba. Maggamit lamang sang husto nga tubig kung magluto sang pagkaon.
Sa patatas, masami ginahaboy na lang nato ng panit. Apang hambal sa isa ka health expert, dali lang kay ang panit maayo man. Suno kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist, ang panit sang patatas na makabulig sa increased potassium intake. Ang potassium amo ang nagabulig para matigayon ang chemical reactions lakip na ang reactions nga ginagamit sa metabolism kag nagabulig sa cells nga mag-generate sang mga puslanon nga enerhiya gikan sa pagkaon nga imo ginakaon. Ang potato skins naga-provide man sang source sang iron nga isa ka essential mineral nga ang primary function nagalakip sang pagsuporta sang red blood cell function. Ini nga cells naga-contain sang dako nga amount sang hemoglobin, ang protein nga naga-bind sa oxygen halin sa ginahaklo ang hangin kag ginadala ang oxygen sa bilog nga lawas. Ang pagkaon sang potato skins naga-benefit man sa health paagi sa pag-provide sang source sang niacin ug ang vitamin B3 nga nagabulig sa cell communication kag new cell development agod nga ang cells maka-recover gikan sa physiological stress. Ang tambo o kung bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, bugana ini sa protein, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Suno sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa bamboo shoots ang ideal para sa pag-improve sang immune system sang lawas. Ang antioxidants sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Suno naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic ug pain-killing properties. Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboy o kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords. Hukson sa saksakan ng mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo na mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksak nga mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Hindi magtandog sa electrical appliances kung basa ang imo mga kamot. Hindi pag-isuok ang imo kamot o kung ang metallic objects sa electrical outlets. Hindi magamit sang electrical appliances malapit sa tubig. Likawan ang pagsaka o kung pagtandog sa puno o kung sangasang kahoy nga may nagalaylay nga kuryente. Money saving tips. Tipigi ang imo kinitaan, magtipid sang kwarta, magbukas ang savings account sa bangko, kag dira ipatago ang imo tinipon. Hindi magastos ang sobra sa imo ginakita. Unahon nga baklon ang imo mga kinahanglan, kag hindi ang gusto mo lamang nga baklon. Hindi magsulod sang madamo nga kwarta sa imo wallet agod hindi ka matentar nga maggasto. Maghimo sang weekly budget plan para sa pagkaon. Likawan ang masami nga pagkaon sa gwa o kon sa mga fast food chains kag restaurants. Maghinay-hinay sa paggamit sang credit card. Hindi magpinangutang kon hindi man lang kinahanglan. Magpangita sa iban pa nga source of income. Tipigi ang imo ikaayong lawas agod makalikaw sa balatian kag sa dako nga kagastuhanan sa ospital. Siling nila ang pagpanigarilyo nagapaitom sang bibig. Pero hambal mo naman, wala man ako nagapanigarilyo pero nga ay itom gihapon ang lips ko haw. Yari ang sabat sa eksperto. Suno kay Dr. Jean Marquez, isa ka dermatologist. Ang oras Philippine Standard Time, 39 minutos na nakadigad sa takna ng alas 6 saga. Welcome sa Bombo Report sa Candition upod sa inyo anchorman Bombo Donny Digala. Sa karon nga adlaw sang Sabado petsa 4 sa bulan sang Marso tuig 2023. I-check naton karon ang report ni Bombo Jomar Villa sa pila sini ka mga natipon man nga mga police report sa sinigid lamang aga mayara sa nagaluntad nagasampukan na gining duha ka mga motorsiklo sa isa ka vehicular accident sa may distrito iya sang Mandurriao. Hibalon taning latest nga medical bulletin sang mga biktima. Kagkaroon man balantayan diri sa aton sining pangalagad ang ining ginapayag oil spill nga naghalin sa sining nagalugdang oil tanker sa may kadagatan nga sakop sang Oriental Mindoro, nakalabot na sa may probinsya sang Antique. Malapit na sa may isla sang Semirara nga sakop sa Banwa sang Kaluya, Antique. Dra nga daan sa may coastal municipality sang Kaluya, Antique ang mayor sinadra or isa sa mga mayor nga palangabuyan
sa mga residente amo ni ang seaweed farming o kun ang pagpananom sa mga seaweeds. So ihanda na karon diri sa aton sining pangalagad kag subong man ang geotechnical investigation sa Ungka flyover ang nagsugod naman kuno matapos nga may ara na sang napili nga qualified nga bidder ang Department of Public Works and Highways. Halin sa tatlo sini ka mga interested sini nga mga bidders ang ining kompanya karon nga Abinales Associates Engineers and Consultants. Nakabase kuno ini sa Metro Manila amo ni ang nangin winning bidder. Soryanta na karon diri sa aton sini nga pagpangalagad sa tanay si Bombo Jomar Villa sa report. Bombo Jomar, please come in. Pilason ang isa ka driver sa motorsiklo matapos nga nadisgrasya sa may barangay Taft North sa may distrito sa Mandurriao subong gid lang nga aga. Ang isa diri ka driver ang ginakilala kay Randy Umadhay, legal ang edad sa buntatala sa distrito sang Haro. Based sa iya sa nga panaysayon, halin ini siya sa may plaza sang Haro, pakadto ini siya tani sa may distrito sa Mandurriao agud mag-duty bilang waiter. Pamudoni kung sa din pag-abot sa manisambit nga lugar, lapaw-lapaw na ni sa taytay dira sa may lugar, nabungguan sini ang isa man ka motorsiklo nga hana kun tani nga U-turn sa may nasambit yang lugar. Suno sa natungdan, ang isa to sa ginapanindugan niya nga tikon nga sa tunga sa dalan nag signalite ining motorsiklo nga yasin nga nabungguan. So ang investigator sang Mandurriao PNP nakapadulong naman sa area agod nga magandak sang dugang sini nga investigasyon. May pilas ang natungdan sa yasin nga paa kag siko tugaman sang possibility sa pag-drive sini sa motorsiklo nga nabungguan sini ang isa ni karon ka motorman nga ginadrive man sa isa ka persona Bombodoni. Ang motor ti wasak gid ang front nga porsyon, ang headlight kag signal light kag tapalodos ni sa tubang ang nagkalawasak man same man sa piyak nga motor nga nabungguan sini nga involved man sa sining aksidente. Pabati tabla si Randy Umadhay sa mapakigangutan sa Bombo Radio. Iga pakadto ko di siro pa duty Mandurriao. Tapos ang iya sa signal siya skills tunga ya siro. Din sa pakadto sa ro ti ako pa Mandurriao na. Bali mapa-turn left sa. Oo, tamo na tani sir. Ti ano way mo matalpandan? Wala ba talpangdan sir kay ano siya diyon naliko siya diyon. Ti ako ya rekta ng dagang ko sir mo. So man ko sa de. Di ko ni kama pamisaro mo sir. Ikaw ya adjust ya kaya ako rekta na plus na naglagyan mo rekta na nimo. Pero nakita mo nag-signal light na sa. Uli na sir. Uli na. Oo. So ay mo gid ma-anticipate nga wala man lagi post lang kasi ay blood. Ano ka nasiglagan mo? Gamay man sir, gamay di siya ko. Di ka pa katutan ni? Small bell sa maduty. So bali ano daga ko mo. Way ko pa duty niya no. Din pilas mo? Are sir, kamot ko sa dojo. TL. Oo. Sige. So muna ang pahayag dire sang isa man sa biktima sa sining nagluntad nga vehicle accident subong aga Bombodoni mayula kay nakasuksok man sila sang helmet nga way magi sila matamaan sa sining disgrasya. Kag sa piyak naman nga bahin agin padulungan naton karon ang barangay Benedicto sa distrito sang Haro kon sa diin pumuloyo sang nasambit nga barangay ang isa ni karon sa persona nga na-identify nga isa sa suspect sa sining pag hold up no sa JNT Express sa may Barangay Quintinsalas sang tinanigdad nga adlaw sa diin nagdangat sa tunga ka milyon ka pesos ang nakuha sining mga suspetsado. Sa latest lang ang isa ni sa na-identify amo si Marlon Edenborgo Jr. Pumuloyo sang Barangay Benedicto sa distrito sang Haro. So no kay punong barangay Abelardo Salting Jr. sang nasambit nga lugar madamo na sang daan nga record ang nasambit nga persona kangay sang sining pagpangawat. Nakaagi man ini preso sa nagligad nga tuig pero hindi lang sigurado sikap akon pagpangawat ang rason sang iya sining nga pagka preso. Dugang sa natungdan nakakita ay pa ini sila sa nagligad nga si Mana antes natabo ang ining
aksidente dito nga ti isa ni siya sa na-identify nga suspect Bombodone kag ti asta subong wifi ni makabalik kag amo ni ang ginapanawagan man sa opisyal sa barangay nga magsungka na ini kag tubangon ang iya sining reklamo ba no ang reklamo batok sa iya kun way man lang ini siya sang sala. So mahimo gid ini siya nga makasurrender dire kag specialty ang barangay official willing man mag-cooperate sa iya kung surface ini siya no dire sa iya sini nga pumuluyo a vehicle sa may barangay at same time dire man sa may haro PNP Bombodone. Ipabati ta si Pudong Barangay Abelardo Salting sa may interview sa Bombo Radio. Ang kailan na giniya si Marmar kay iti siyempre bisan sa haro police dira kilala gina siya. Involved pero may tamo involvement siya mo pinakadamo nga involvement niya sa mga mountain bike, nga mga pangsaka ang akyat bahay, mga gamit-gamit sa mga residente nga kundi nila maagihan ti amo na garubing nasla ko gabi kundi may target nila mo na nga damo mga gamit na pamaligya nila, damo sa mga kuan panglibot nila gamit. Nambal mo nga rubing sinupod ya? Damo mga kabataan dira may iban mga minor man na panghagad ya kay ara man sa mga CCTV nakita may mga file man na damo. So do bali hindi hindi nagli pagkuhanon sa panulokan niya na hindi na ito siyempre kage naman sa priso. Tapos sang ulihi ito nga dakop sa namon ni Ortega ni sang dira sa may warrant section nga si Ortega. Bawi ito namon mountain bike nga nagabili sa mga 100,000 siguro. Ang mountain bike tigin file mo to sa babaeng kaso ti withdraw yaman kay siyempre ang ebidensya nga bike mabilin mo ti mo to gurong withdraw niya ang ang kaso. Way lang sige. Kag sa ulihin ni may ara sa nga ginsulod nga mga spare parts sa mga motor, mga kalo sa mga ang mga helmet to bla kadamo sa mga kinarton to nga nakita ko sa police station amo tong ilagin kuha. Involved mo to siya mo to gagin pailan siya way balo kun ara nang iawaran. Kay may ma-order gila ng korte isang warranty para bali ligad nga ano lasang tuig na preso kap. Daw sung bago mo na sa ko ambot may 1 year pa lang guro siya nakagawa. Anong kaso ya to? Nalipat ako do sa theft man bla to. Okay. So din sa subong kap ano ka puli sa day last? Sa naligad nga mga sinimana do nakita ko sa. Antes nga natabo ang pagpuldak to? Mga kwan siguro ay mga January guro. January kung February. Basta nakita ko dapat di siya. Nagsukataing may silalan. So ano may pamilya man sa de? May ari di ginikanan niya man mo. Panawagan no backup siya? Ginapanawagan ko da si Marmar, Edimburgo Junior nga kung wala agi man sa sala, surrender ka. Klaro mga ngalan mo. Siyempre, ang ginikanan mo, mga ginikanan mo ng mga auto, ano mo na sa imo pingawa, may sa imo nga, basi ko na naman tabo sa imo, mabudlay na. Nga, ano ka da, madisgrasya ka kung ako sa imo, kung why man lang ka partisipasyon, ano mo, iklaro mo ang ngalan mo, wala ka to yan na-involved. Mo lang na ang maayo dira. At identify na sa daan. Okay, siyempre, ginatudlo ka na nga ikaw, siyempre, kung wala kaya, iklaro mo ang ngalan mo. Mula na, guro maayo da. Okay. Baw record holder naman gali ni Bombo Jomar, ang suspect nga based sa record sa barangay. Actually, nakaplupangkot man kita din no, sa mga drivers ng Sikad, Bombodone. Kag sunod din sa mga pumuluyo, kilala na gid man ini siya galing nga amo na abi, makalam ang kamot Bombodone. Kag amo na gani ang panawagan nila kati tubangon la no ang alegasyon batok sa iya. Akon wa gid man ini siya sang kalibtanan sining natabo nga Arabel hold up incident sa may distrito sang Haro, Bombodone. So sa tatlo ka mga suspect, sa isa na diri ang nadakpan, isa identified man, isa na lang ang at large nga nagapabilin nga unidentified pa sa gyapon na Joms?
Roger that. Ang isa kahapon amo ni si Mark akon John Mark Libuna nadakpan to sa Mayliganes nga pumuluyo sang San Isidro Haro. Na-identify ni sa isa sa mga witness pero tigin panginwala niya sini ang aligasyon batok sa iya tinakadepende naman na no sa Di kahapon pagsakakaso. to sa kay Libuna pagdakop sa iya why sang may na-recover sa iya nga kwarta. May nakuha sa iya 3 ka mga sachet sang shabu. Ti gagmay man lang nga mga sachets to daw hindi man guro to magbalor sang 600,000 pesos or granting aming agin tulunga to nila nga 3 may tag 200,000 sila kay masobra 600,000 pesos ang nataba nila sa JNT Express. Ti daw hindi man guro to magbili 200,000 pesos ang na-recover sa iya kapon nga 3 ka mga sachet sang shabu. Yang pamangkot karon diin ang kwarta or diin nilagin dala ang kwarta sino naghawid sini yan ang taga Haro or ang isa to kaupod pag nila nga unidentified dako nga kantidad to Jomar mo. Amo magani kay amo nang gin-declare to abi sa opisina Bambudone nga na kuha abi sa ila sa sining mga kawatan dito sa may nasambit nga lugar. Actually, ang pamtangan naton diri Bambudone, lapit-lapit lang gid din sa balay ni Marlon Edinburgo Jr. Oo. Siguro do mga 50 meters na yung kalayoon. Basi maka-reach out man kita no sa pamilya sini. Sige. Ako na naman ang lihok nila. Agod nga ti tubangon ang aligasyon. Pabatok sa natungdan. Sige. Bambudone. Thank you, Kid Bombo Jomar. So live diri sa may Barangay Benedicto sa distrito sang Haro. Ini si Bombo Jomar Villa para sa number 1 kag most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo. Maraming salamat sa kay Bombo Jomar Villa. 52 minutos na nakaligad sa takna nga lasay sa aga gin or pagasugura na kuno subong adlaw sang Abinales Associates Engineers and Consultants ang geotechnical investigation sa Ungka flyover. Ang Abinales Associates amo ni ang winning bidder from among 3 bidders nga nagsubmit sang ila sining bid sa pagkandak sang gina-request sining geotechnical investigation sa Department of Public Works and Highways sa Ungka flyover. Amo kuno ni ang bid nagtanyag sang lowest cost or contract cost kay man sa mga government procurement sa mga bidding process sa mga procurement process ang aton sini nga mga government agencies kung sino ina ang may-ara sang lowest responsive sini nga bid amo na normally ang nagadaog. Kumbaga ang gobyerno nagapangita na iya sang kung sino ang maka-offer sang pinakabarato sining cost abi sa kontrata. No? Panubo-nubo ina sang offer sa gobyerno kung ang isa to ya kabidar ti butang abi 10 million pesos yang iya sining sukot sa gobyerno, ang isa to ti 9 million pesos, ang isa 8 million pesos. Tikon palarihos man ang ila sining ma-offer sa gobyerno nga humanon ang kontrata sa amo sina nga quality kag sa amo sina abi nga period, no? Kag the same daw almost the same lang ang ila sini nga mga expertise abi sa paghimo sina nga mga projects. Ti ang kuwaon sina sang gobyerno amo na ang lowest bidder atong nagbid sang 8 million pesos kiti makatipid yadra ang gobyerno sang sa kuwaon to nila ang nag-offer iya sang 9 million pesos nga sukot or ang isa to ti 10 million pesos. Ti definitely mas makasave ang gobyerno dito sa lowest bidder nga design man lang product or output ang ilaya sini nga ma-provide or mahatag sa gobyerno kung matapos ang ila sini nga kontrata. Di lowest bidder kuno ni ang Abinales Associates Engineers. Ano ba lang ginatawag sini nga geotechnical investigation? Ang geotechnical investigation ginahimo ini para nga makakuha sang datos may kantanan sa subsurface
soil and rock conditions bot siningon sang subsurface ti inang dalom duta, no? Sa idalom sang duta, ano ang karakteristik sinadra sang duta nga rada, anong karakteristik sang mga bato nga rada, no? Firm bala, matiga bala or mapugday or mahumok, no? Ang duta bala daga-dagaon, no? Ang duta bala dra sa idalom sang duta may solid sini nga bato, no? Or baras-barason. Kaya ginahimo ina para sa paghibalo kung ano nga disenyo sang mga building abi or foundation ang i-apply dira kung may ara sang himuon nga mga infrastructure projects. Hindi lang gani sang mga infrastructure projects mo, hindi lang sang para sa construction sa mga infrastructure projects ang purpose sang paghiwat sang geotechnical investigation. Kay ginahimo man ini sang mga public utilities kung mag-install abi sila sang ila sini nga mga linya underground, no? Ti diri sa Iloilo City subong ginaplano ang underground cabling sang mga telephone lines, sang mga telecommunication lines kag sang mga linya sang kuryente ni More Electric and Power Corporation. Ti makutkot na sila sa dalong kag dito ilubong ila sini nga mga linya. Nagakinahanglan ina sang geotechnical investigation para nga mabalaan ang characteristics sang duta nga kutkutan nila kag lubngan sang ila sini nga mga utilities, no? Ginahimo man ikon mag-construct abi sa mga underground nga mga parking lot basta may relation sa pagkutkot sang duta kag patindog dra pagbutang dra sang pundasyon para abi sa isa ka building, no? Ginakinahanglan ina ang geotechnical investigations essential for design and structural engineers nga mag-recommend sang design criteria para sa construction kag kung ano ang design approach para sa kada proyekto. Tiya mo nang himuon sinadra karon sang sining Abinales nga firm dugangan ta na karon sa aton sini nga mga kabombo diri sa aton sini nga pagapangalagad kay normally ang geotechnical investigation ginahimo ina antes mag patindog dra sang proyekto. Ti ari iya nakatindog ng project. Tapos na yung project, failure galing, amo pa lang iya geotechnical investigation. Balik-balikan ta na karon na dugang nga mga balita sa Bombohanay Big Time. Ini si Bombo Donny Digala para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Sa tunga sang padayon nga pandemya, masaming nagakabalakang kadamaan kung paano mapabili na mataas nga immunity agud maangkon ang masanyo gay kaayong lawas. Pilipinas, anumang oras sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Morning Edition. Ngayon po ay araw ng Sabado, ika-4 sa buwan ng Marso taong 2023. Solo ng ating mga balita. Philippine Coast Guard sinusubukang pigilan yung pagkalat ng industrial fuel ng lumubog na oil tanker dyan sa Oriental Mindoro. Mga lokal na pamahalaan naman sa Metro Manila may alok na libreng sakay sa mga maaapektuhan ng transport strike. Nasa 24,000 hectares ng marine ecosystems maaari daw maapektuhan kapag nagtuloy-tuloy yung oil spill dyan sa Southern Tagalog. Umano'y driver na nagdala sa bangkay ng hazing victim na si Salilig bago ilibing sa Cavite, natagpo ang patay sa Taguig. At mamaya may update tayo sa balitang palakasan sapagkat itong ating Olympia na si Carlos Yulo muling nakakuha ng gintong medalya sa torneo na kanyang sinalihan sa Qatar. At ngayon sa ating mga detalye.
Sinimulan ng linisin ng Philippine Coast Guard ang mga natapon na fuel upang mapigilan na patuloy pagkumalat ito mula sa lumubog na oil tanker na MT Princess Empress sa karagatan ng Oriental Mindoro Province. Ang MT Princess Empress ay lumubog kasama ang kargamento nito 800,000 liters ng industrial fuel habang ito ay naglalayag sa maalong bahagi ng karagatan sa labasunang nauhan kamakailan lamang. Ayon sa Philippine Coast Guard, ang mga expert divers ay maaari lamang umabot sa 180 meters na lalim at ang Princess Empress ay maaari naman na nasa 300 meters sa ilalim ho ng naturang karagatan. Git pa ng grupo, ang industrial fuel oil ay nagdudulot na ng panganib sa kalusugan tulad na lamang sa pangangati ng balat doon sa mga tauhan ng Philippine Coast Guard. Dagdag pa rito, kung lalala ang sitwasyon, maaaring humingi na ito ng tulong sa iba pang bansa tulad na lamang ng Japan o kaya Indonesia. Nagsagawa naman ang aerial inspection ng Philippine Coast Guard at napagmasda na lumilit naman ang pagkalat ng oil spill kung saan ay maaaring magpahiwatig ho ito na ang spill ay bahagi na lamang yung diesel fuel na lamang ho yung namataan at nagpapagana ho dun sa sasakyan ang siyang kumalat sa naturang parte ng dagat. Una nang pinayuhan ang mga residente mula ho sa 4 na munisipalidad dyan sa Oriental Mindoro na iwasan ang mga aktibidad katulad ng pangingisda dahil posibleng magdulot ito ng panganib dahil pa dyan sa tumagas na langis. Dumako naman tayo doon sa Senado dahil itong ilang mambabatas hindi papayagang makapasok ang hazing at iba pang anyo ng bullying sa isinusulong na panukalang batas na Reserve Officers Training Corps. At ang pagpapatupad ng Anti-Hazing Law of 2018, kinastigo rin. May pag-uulat si Bombo JC Galvez. Ipinagbabawal ang hazing at iba pang criminal act sa mga panukalang batas na muling pagsasabuhay ng 2 taong Mandatory Reserve Officers Training Corps o ROTC program. Yan ang pagbibigay diin ni Senate Labor, Employment and Human Resources Development Chairperson Jinggoy Estrada kung saan sa kanyang bersyon ay minumungkahin nito ang pagpapataw ng pinakamataas na parusa sa ilalim ng mga umiiral na batas laban sa hazing. Ang hazing anya ay isa pang anyo ng bullying at sa makatuwid ay hindi dapat maging bahagi ng anumang aktibidad. Anya dapat na mahigpit na ipatupad ang anti-hazing law. Dagdag pa ni Estrada, may paglalagyan sa kulungan ng mga gumagawa ng ganitong klase ng karahasan. Dagdag pa niya, nabigyan diin ng layunin ng pagsasanay ng ROTC na mabigyan ng mga kabataan na kinakailangang kasanayan, hindi lamang sa aspeto ng militar, kundi higit na mahalaga sa paghahanda sa sakuna at pagtugon sa mga kalamidad. Ang disiplina at wastong ugalian niya na tinatamo ng pagsasanay sa mga estudyante ay bahagi rin ng mga kasanayan sa buhay na makatutulong sa kanila sa lahat ng aspeto ng kanilang buhay. Higit nito, hindi kailangang mangyari ang hazing sa ilalim ng ROTC program at hindi papayagan ng mambabatas na isagawa ito sa ilalim ng panukalang ROTC program. Tinuligsa naman ni Senate Majority Leader Joel Villanueva ang insidente ng hazing at humingi ng mabilis na aksyon mula sa pulisya. Hinimok ng mambabatas sa mga kapulisan na imbestigahan at panagutin ang lahat ng mga hindi katanggap-tanggap na insidenteng ganito na nangyari sa Adamson University student na si John Matthew Salilig. Nais din ng mambabatas na makakuha ng update sa pagpapatupad ng Anti-Hazing Law of 2018. Nakapanlulumot na kahihiya git ng mambabatas na maging miyembro ng isang organisasyon na hindi kumukonsinte sa mga ganitong gawain. Kaugnay niya, narito pakinggan pa natin ang bahagi ng pahayag ni Senate Majority Leader Joel Villanueva. Hindi ko siya pumapasok as a new member of the fraternity. He has been a member of Tau Gamma Phi in Zamboanga. Welcoming rights lang po ito, kaya ako nagngangalit lalo. Nakapanlulumo, and I have to say this, Mr. President, nakakahiya na rin na maging miyembro ng isang organisasyon na hindi kumukonsinti, hindi tumotolerate sa mga ganitong gawain. Mr. President, his battered body was unceremoniously dumped on an open field in Imus, Cavite. May mga kwento po, Ginoong Pangulo, na dadalhin po sana sa ospital. May mga kwento po na mula doon sa pinangyarihan, dadalhin po sa ospital, ngunit nagbago po ang isip
Meron din pong kwentong may nagsasabi na wag nang dalin, ilibing na lamang dito sa Imus Cavite. Mr. President, wala pong puwang sa mundong ito ang karahasan. At yan ang tinig ni Senate Majority Leader Joel Villanueva. Samantala, kinundi na rin ni Senate Public Services Chairperson Grace po ang kaso na nangyari kay Salilig. Dapat anyang tiyakin na napoprotektahan ng batas sa mga bata sa mga aktibidad na dapat ungunay nagtataguyod ng mabuting pagkamamamayan at pakikipagkapwa. Dagdag pa naman babata sa mga biktima umano ng hazing ay dapat mabigyan ng hustisya upang maiwasan ang paglaganap ng mas malawak na kultura ng impunity laban sa mga kabataan. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Mga kabombo, mga ka-Star Nation, sigurista na ho ang mga nanay kaya for their anak, game sila sa mga tulong sa health plus proper diet and exercise. Ang Cherryper Tangkad Sagad ay may CGF, may taurine at may lysine. Ang CGF ay tulong ho ito para sa height. Yung taurine, ito naman ho yung tulong para sa eyesight. At yung lysine ay tulong ho yan para sa katawan. May Cherryper Drops for babies, syrup for kids at PGM for teens. Cherryper Tangkad Sagad, available in leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang Cherryfer ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Iba pang mga balita, may mga kanya-kanyang alok na libreng sakay ang iba't ibang local government units sa Metro Manila sa susunod na linggo. May kaugnayan ito sa pagiging kasado na sa susunod na linggo ang isang linggong transport strike ng mga transport group na kumukontra sa Public Utility Vehicle Modernization Program ng gobyerno. Karamihan sa mga local government units ay nagtalaga ng libreng sakay gamit ang kani-kanilang mga government vehicles. Nais kasi ng mga ito na tuloy pa rin ang trabaho ng kanilang mamamayan na maaapektuhan ng nasabing napipintong tigil pasada. At antabayanan pa mga kabombo, mga ka-Star Nation, yung ating mga update dyan sa napipinto na tigil pasada, kung tuloy nga ba ito? Dahil may mga development pa ho mga kabombo. Samantala, mahigit 24,000 hectares ng coral reef, mangroves at seagrass ang posible raw maapektuhan matapos na lumubog ang isang motor tanker dyan sa Oriental Mindoro. Ayon po yan sa data ng Department of Environment and Natural Resources. Ang MT Princess Empress ay may kargamento na 800,000 liters nga ng industrial fuel oil at lumubog ho yan sa karagatan ng naturang lugar dahil naman sa engine failure. Batay sa inisyal na natuklasan ay sinasabi ng ahensya ang unang tinatayang 591 hectares ng coral reef ay 1,626 hectares ng bakhawan at 362 hectares ng seagrass o seaweeds. Ang posible raw madamay kapag nagpatuloy itong pagtagas ng langis. Dagdag dito, mayroon namanong 21 locally managed marine protected areas na matatagpuan sa lugar ng Oriental Mindoro. Ipinunto pa ng Department of Environment and Natural Resources ng coastal area ng bayan ng Pola na nagdeklara na ho ng state of calamity dahil naman sa paglubog ng oil tanker ay pinakaapektado ngayon ng oil spill dyan pa rin sa Oriental Mindoro. Kumuha naman tayo ng mga balita sa labas ng ating himpilan. Itong oil spill mula sa lumubog na oil tanker sa Oriental Mindoro, umabot na raw sa Antique. May pag-uulat ang Bombo Radio Iloilo. Nag-deploy na ang Philippine Coast Guard ng mga personnel at oil mitigation assets sa Antique matapos na kumpirmang umabot na sa lalawigan ang malawakang oil spill mula sa Nauhan, Oriental Mindoro. Sa panayam ng Bombo Radio kay Mr. Broderick Chain, Head ng Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office Antique, sinabi nito na apektado ng oil spill ang Sitio Sabang, Barangay Semirara sa bayan ng Kaluya, ngunit hindi pa matukoy kung ano kalawak ang pinsala. 15 mga personnel mula sa Marine Environmental Protection Unit ng Philippine Coast Guard ang ipinadala sa Libertad na siyang closest point ng Panay Island sa Semirara Island. Posible rin ayon sa Philippine Coast Guard na gagamitin ang mechanical recovery o ang oil skimmer upang ma-address ang sitwasyon.
Luzon. Tinatayang nasa 68 to 70 nautical miles o 125 to 129 kilometers ang layo ng Antique mula sa karagatang sakop ng Balingawan Point, Nauhan sa Oriental Mindoro, kung saan lumubog ang motor tanker na MT Princess Empress na may kargang 800,000 litro ng industrial fuel. Minomonitor ngayon ng Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office ang insidente upang makita ang posibleng pinsalan nito sa marine biodiversity at ang epekto ng tumagas na langis sa kabuhayan ng mga residente malapit sa baybayin. After the initial meeting with the Philippine Coast Guard, our office is now doing the inventory of our resources and assets to support and to complement whatever efforts that the Philippine Coast Guard will be doing, and of course will be planning in response to the oil spill. And of course our main goal here is to protect our people, including their livelihood and other environmental assets that might be affected by this hazard. Si Mr. Broderick Train ng Antique Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radio, Iloilo, ito si Bombo Gisa Padios para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Samantala, natagpong wala ng buhay ang umano'y driver ng gray na bihikulo na nagdala dun sa bangkay ng hazing victim na si John Matthew Salilig bago ito ilibing sa probinsya ng Cavite. Hindi na tinukoy ng Binyan Police ang naturang miyembro ng fraternity bilang paggalang na rin sa pagdadalamhati ng kanyang pamilya at dagdag dito, ang umano'y driver ay nagpatiwakal at natagpong patay dyan naman sa lungsod ng Taguig. Nasa kustodiya na ngayon ng pulisya ang kulay gray na sasakyan at ang asul na bihikulo na unang ginamit sa pagbiyahe kay Salilig pagkatapos ng initiation rides doon sa lalawigan ng Laguna. Nakatakdang dumalo sa inquest proceedings sa darating na mga oras mga kabombo. Ngayong araw kasi ito nakatakda. Yung 23 anyos naman ay isasalang sa inquest proceedings. Itong si Daniel Perry na umano'y nagsagawa ng paglilibing doon sa biktima at yung master initiator ng nasabing initiation rides. Sa ngayon ay nasa kustodiya na ng pulisya ang 7 sa 15 suspect na sangkot sa pagkamatay ng estudyante ng Adamson University na si John Matthew Salilig. Haharap sila sa isang paunang investigasyon o yung preliminary investigation sa harap ng Department of Justice sa darating na Biyernes, Marso 10 ng taong kasalukuyan. Kaugnay ng balitang yan, voluntaryong sumuko na sa National Bureau of Investigation o NBI ang isa sa hazing suspect na ikinasawi ng Adamson University Chemical Engineering student na si John Matthew Salilig. Kasama ni John Lester Sus ang kanyang mga magulang at abogado na sumuko sa National Bureau of Investigation. Sinabi nito na nagulat na lamang siya kung bakit isinama siya sa listahan ng mga suspect sa pagpatay kay Salilig. Kayaan niya, siya ay sumuko para mapatunayan na wala itong kinalaman sa naturang krimen. Giit nito na wala siyang kinalaman sa insidente dahil maaga itong umalis sa Binyan, Laguna dahil may iba pa siyang mga lakad. Mananatili ito sa National Bureau of Investigation dahil sa walang nailabas na warrant of arrest laban sa kanya at sa Lunes ay ipapakita niya ang ibang mga ebidensya na siya ay inosente. Mamaya mga kabombo, mga ka-Star Nation, abangan pa rin natin ang mga update hinggil pa rin sa naturang balita at kung ano mga development, mga hakbang dito ng ating mga otoridad hinggil pa rin sa kaso ng hazing na panibagong naitala na naman dito sa ating bansa. Samantala, sa iba pang balita, inanunsyo ng Department of Agriculture na naglunsad ito ng loan program para naman sa mga magsasaka kasunod ng krisis sa sibuyas na naging dahilan ng paghihirap ng mga mamimili at producer ng naturang produkto. Inilunsad ng Department of Agriculture ang Agricultural Credit Policy Council at iba pang sangay ng naturang tanggapan. Ito ay nasa anyo ng loan program para naman sa mga magsasaka ng sibuyas. Ito'y upang mabigyan umano ng tulong yung mga lokal na producers na madaling access para sa kanila. Ito ay pagpapautang para naman sa mga pasilidad, makinarya at iba pang kagamitan. Sa huling quarter ng taong 2022, umabot kasi sa 700
pesos kada kilo ang presyo ng sibuyas na kung saan ay pinasahan ang mga magsasaka ng matinding pagkalugi dahil ang mga ito ay walang pamamaraan para maidala sa mga pamilihan yung kanilang produkto at sa farm gate price ay mura, ngunit sa bentahan dito naman sa mga pangunahing palengke ay napakataas ng presyo. Inilista ng ahensya ang Rueda Onion Growers Association at ang Henaro Agrarian Reform Beneficiaries Multipurpose Cooperative bilang loan beneficiaries na nakatanggap na ho ng nasa 3 milyon at 10 milyon na utang. Ang espesyal na programa ng Agri-Negosyo Loan na naglalayo na palakasin yung produksyon ng naturang produkto ay nakikinabang ho yung mga individual na mga magsasaka ng sibuyas at hindi hihigit sa 2 hektarya ang kanilang sinasakang lupa. Ayon pa sa ahensya, maaari din silang makakuha ng zero interest loan na babayaran hanggang 5 taon gamit naman ang maximum na halagang 300,000 at 15 million pesos na dito ay nakapaloob ho doon sa mga panuntunan ng pagpapautang. At una nga rito mga kabombo, ang ani noong taong 2022 ay kinulang sa 260,000 metric tons upang matugunan dapat ang pangangailangan ng Pilipinas. Kaya naman ay marami ang nagpanukala na ituloy ang pag-angkat, bagay na kinontra naman ng ilang nasa agriculture sector. Samantala, ito naman pong Department of Foreign Affairs itinangging pinapababayaan ang mga kaso ng mga Filipino na nasa death row sa ibang bansa. May mga nakalap na impormasyon si Bombo Jovino Galang. Tiniyak ng Department of Foreign Affairs na gumagawa sila ng kaparaanan para mailigtas sa kapahamakan ang mga Filipino na nasa ibang bansa na nasasangkot sa iba't ibang kaso. Ayon kay DFA Assistant Secretary Paul Cortez, na kapag may mga natatanggap sila na kaso sa ibang bansa, ay kanilang pinapakilos ang mga embahada o konsulada na sumasakop sa nasabing mga bansa. Kaibigan nilang based abroad, sila ho na mismo nagsasabi diretso sa pamilya. Minsan naman dinadiretso sila muna sa consulate o kaya pupunta yung mga pulis sa konsulado o sa embassy. And tayo po in close coordination with our POLO or MW offices there, we find out kung may agency nga ba ito si kababayan natin o kaya what po the next of kin is. At pagka na-confirm na po talaga natin lahat-lahat, ang una talaga natin ini-import yung mga next of kin nila. Hindi po tayo naglalagay sa social media for privacy purposes and out of due respect to the family as well. Now, minsan, we only find out na may ganitong palang kaso through social media naman. And that's when we only get to confirm na itong kababayan pala natin siya yung nasawi and all that. And that's when we start directly coordinating with the family through our regional offices po here in the Philippines. Inihalimbawa ng opisyal na sakaling kapag nasa death row na ang isang Filipino na nasa ibang bansa, ang tanging magagawa na lamang nila ay umapila para mabigyan ng pardon ang mga nasasangkot na kababayan natin. Kami hong murder and drug related, lahat po sila final and executory na. And the only possible remedy that we can have with them is pardon. And this is what we're working as well with our embassy in KL and of course through our legal retainers. Lahat po sila may legal retainers at may binibigyan nung ang embassy natin. Pero itong mga 56 na po na ito, we were final and executory na ho yung mga kaso nila. And as I said, we're hoping na mabigyan ho sila ng pardon at some point. Ako si Bomboy Jovino Galang para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Oras natin sa buong kapuluan, 20 minuto na makalipas ang 7 ng umaga. Inilagay ang mga axillography o kaya naman ay aparato na maaaring magtala ng mga lindol sa 27 pangunahing lugar sa Makati City. Ito'y upang subaybayan ang paggalaw ng lupa at matiyak ang kaligtasan ng mga mahihinang gusali dito sa lungsod.
Sa isang pahayag, sinabi ni Makati City Mayor Abigail Binay na ang 27 pampublikong gusali kung saan ho inilagay ang naturang pasilidad ay matatagpuan sa mga lugar na madaling kapitan o kaya naman ay makaramdam kapag may mga lindol at direkta sa itaas ng West Valley Fault at mga posibleng liquefaction. Ito yung tinatawag nating liquefaction prone zone. At aniya, inunaw muna nila ang mga paaralan, pasilidad na matatagpuan sa mga lugar na may mataas na peligro ay para sa paglalagay ng mga naturang pasilidad bilang bahagi ng patuloy na pagsisikap na buuin ang katatagan sa mga sakuna katulad ng lindol. Hinikayat din ni Binay ang mga pribadong establishmento na maglagay ng kalintulad na instrumento upang matukoy kung sakasakali ho na may mga mararanasan na mga pagyanig dulot pa rin ng lindol, lalo't pinaghahandaan itong tinatawag na The Big One o yung napakalakas na pagyanig na posibleng tumama dito sa Pilipinas. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, bago ho tayo umusad sa iba pa nating mga balita, mapalad ho tayo at kapiling ho natin ang tagapagsalita ng Philippine Air Force at pinuno ng Public Affairs Office ng naturang tanggapan. Dating commanding officer po ito ng 1st Air Reserve Center, bahagi ng Kalasag Lahi Class at first female pilot of 205th Tactical Helicopter Wing. Noong 2013 ho ay na-assign pa ito sa 250th Presidential Airlift Wing, mga kabombo, para magpalipad ng Bell helicopter, no? Yung Bell 412 helicopter, very popular ho, yung klase ginagamit ho sa mga presidential trips. Kapiling ho natin sa ating linya ng komunikasyon si Philippine Air Force Colonel Maria Consuelo Castillo. Magandang umaga po sa inyo. Si Bombo Dennis Hamito po ito. Together with me ay si Bombo Eliza Eclarinal. Good morning, ma'am. Good morning po. Ayan, okay. So, ano na po ang status pala ng search and rescue operation ng Philippine Air Force doon sa mga sakay ho ng nawawalang helicopter? Diyan ho ito sa area ng Palawan muna. Sir Dennis, from the Air Force's side, yun po, nakapagpadala po tayo ng so-called helicopter natin at sila po ay nag-conduct ng search and rescue operations, jibed with their maritime patrol operations dito po sa area ng vicinity ng Balabac at Mangsi Island noon pong March 1. And then yesterday po, meron din po tayo naka-alert na Nomad aircraft. However po kasi medyo nagsasalinsinan po, nagpapalitan po ang mga aircraft ng Air Force at meron din po kasi mga aircraft na pinapadala mismo itong Philippine Adventist Medical Aviation Services na tumutulong maghanap nitong ating nawawalang eroplano. Okay. Para sa kabatiran ho ng publiko, gaano po ba kalawak yung konsentrasyon ng inyo pong paghahanap sapagkat pawang mga karagatang bahagi po ito ng ating bansa. So papaano ho yung ating kumbaga radius ng paghahanap dito sa nawawalang helicopter, Colonel? So ito nga pong area ng ating search ay dito po ang span po nito is from yung pong pinanggalingan ng ating nawawalang eroplano, helicopter from Mangsi Island. So medyo nag-traverse po sila sa may bandang Sulusi. And it's about 150 kilometers away from yung destination nila, which is yung Brooks Point. Kaya ho, puro dagat po itong dinadaanan, 150 kilometers nga raw po ang layo. Napakalawak po ng search area. Kaya po medyo nahihirapan din po ang ating mga aircraft na nagsisearch ngayon. Ano ho yung pinaka-challenging part dito sa paghahanap po na ito, Colonel, so far, dun sa mga nakalipas na araw? Sa ngayon po, bukod po na ang ating search area ay puro dagat, yun po medyo delikado po kasi kapag puro dagat ang tinatraverse mo, kailangan kapag ganyang mga
aircraft operations, mas maganda yung nag-island hopping ka. Malapit ka lang sa mga isla upang kapag nagkaroon ng emergency ay makakaland ka anytime. Bukod dun po ay medyo masama po ang lagay ng panahon sa area of search. Medyo mababa po ang clouds. Yun po ang mga nai-report na challenges ng ating mga helicopter at fixed-wing aircraft na naka-standby upang tumulong sa paghahanap ng nawawalang helicopter. Okay. With your indulgence, Colonel, may katanungan din po ang aking katandem dito, si Bombo Alaysa. Bombo Alay? Yes, Colonel, kumusta naman po ang search and operation dun sa Cessna plane sa Albay or sa Isabela po? May mga development na po ba dito? Sa ngayon po yung sa naman po sa Albay, sa Mayon po, yun po meron din po tayong Black Hawk helicopter na tumutulong na mag-insert ng tropa kasi yun pong nangyari ron. Actually last week pa ongoing ang ating search and retrieval operations doon naman po sa Mayon. Bali nagda-drop off po yung ating Black Hawk helicopter sa isang area na safe for landing at yung pong ating mga ground rescuers ay umaakyat po towards dun sa area ng mishap. Po kasi tarik at hindi po talaga pwedeng mag-drop off mismo malapit dun sa area ng ng pinag-crashan ng ating aircraft. So far, ang huli pong report sa amin ay yun nga nakapag baba po ng mga rescuers ilang mga araw na sila rin po ay nagpagpadala ng mga resupply na kakailanganin ating mga rescuers. Nagkakaroon po kasi ng relieving. At medyo mahirap din po yung pagbaba ng mga katawan ng mga biktima pababa ng bulkan. So doon na lang din po sila, sir, ipipick up doon sa drop-off point, sa pick-up point din po. Medyo nasa foot na po siya ng Mayon. Okay. Bombo Alaysa, siguro ang isa sa mga kumbaga interest din ng public, malaman na yung update din po dun sa usapang Cessna, yung dun sa Isabela, mukhang Philippine Air Force din yung abala dito sa paghahanap at mahigit isang buwan na ito, Colonel. May any information, development? Opo, dun po talaga pong lahat po ng agencies natin ay nagtutulungan na sa search operations para sa nawawalang Cessna dun po sa Kawayan Isabela. Patuloy naman po ang efforts ng ating Tactical Operations Group 2 na nakabase sa Kawayan Isabela sa pagtulong po sa paghahanap ng nawawalang eroplano, katulong po ng of course yung members ng PDRRMO and yun pong ating PNP at ang mga Army forces po natin on the ground. Okay. Bombo Alaysa? Yes, Colonel, maitanong ko na lang din po, sino po ang nagde-determine kung kailangan nang itigil ang search operation sa mga mission po ng Philippine Air Force? Meron po tayong PDRRMO, yun po sa mismong local government ng Isabela. Sila po makakapagsabi niyan. Kasi po ang ating Philippine Air Force ay isa sa lamang force provider para sa search and rescue missions. Meron po tayong nakatalagang responsible office from the local government to do the decisions. Okay. Colonel, siguro one just last point bago ho namin kayo i-release for this interview. Wala ho bang trend na nakikita ang kayo ho ay nagpapalipad din ng mga aircraft wala ho bang nakikitang trend dahil magkakasunod na hata itong mga kaso ho ng pagbagsak ng mga aircraft, Colonel? Yun nga po, it's very unfortunate na ngayong first quarter nagkasunod-sunod ang napakaraming aksidente. Pero sa ngayon po, we cannot tell. Definitely it has to go through a very extensive investigation to determine the cause of all these accidents. Marami ho kasi posibleng causes, pwedeng material factor, pwedeng environmental factor.
among others. Kaya po hindi natin yan masabi kung anong common reason kung bakit nangyayari ito. It really has to go through the process of investigation to determine the causes. With that, maraming salamat po, Colonel, sa mga ibinahagi po ninyong impormasyon ngayong umagang ito, kahit weekend. Thank you so much, Colonel. Maraming salamat po, Bombo Dennis at Bombo Alaysa, at sa ngalan po ng aming Commanding General na si Lieutenant General Stephen Pareño at mga bumubuo ng Philippine Air Force. Maraming salamat po and good morning sa inyong lahat. Mga kabombo, nakausap po natin si Colonel Consuelo Castillo, ang tagapagsalita ng Philippine Air Force, kaugnay ho dito sa kabi-kabilang mga search and rescue operations na ginagawa ng kanilang hanay dyan sa Philippine Air Force. Samantala, sa iba pa nating balita, Bombo Alaysa. Itong Department of Energy naman kasama ang ilang kinatawan ng liquefied petroleum gas industry nagbahagi ng safety measures ngayong Fire Prevention Month at sa tungkol sa tumataas na bilang ng mga insidente ng sunog. May mga nakalap na impormasyon si Bombo Aika Nunez. Inilahad ng Department of Energy ang ilan sa mga dapat tandaan upang masiguro na ligtas ang ginagamit na liquefied petroleum gas tank ng mga customer. Sa naganap na LPG Philippines Summit 2023, ipinakita ang ilan sa mga hindi na maaaring gamitin na cylinder. Ayon kay Department of Energy Director Rino Abad, ang unang dapat tandaan sa isang cylinder ay ang product safety mark. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang kanyang naging pahayag patungkol sa safety measures ng liquefied petroleum gas tank. Unang-una, kung hindi nakasunod sa standard yung cylinder na binibenta, kung hindi tama ang bigat ng LPG na laman, at kung ang warehouse showcase room niya, ang outlet niya, hindi nakasunod din dun sa regulation. Ang iba kasi, for example, pinagtatabi yung bigas at saka yung cylinder, hindi na po pwede yan. Separate na po, naka-compartmentalize na po ngayon ang layout design ng LPG cylinder. Wala pong halo dun. Baka kung may ihalo dun, dapat itabi na lang niya. Siguro, another compartment. At tingin ko tuloy, parang apartment, apartment mo, parang water station, refilling station. Talagang separate talaga siya for LPG operation. Samantala, layunin ng naganap na LPG Philippines Summit 2023 na masiguro na lahat ng cylinder na nasa merkado ay ligtas. Narito naman ang naging pahayag ni former LPGMA Party List Representative at President ng isang gas industry, Arnel T. Many industry participants na talagang gusto talagang ayusin ang industriya. And the most important aspect of this summit is to commit ourselves to make sure that all cylinders that will be in the market is safe and on standard so that it will be for the protection ng ating mga consumer. Those are the commitment that we have given to the Department of Energy, and the Department of Energy will commit themselves to strictly implement the law. Matatandaan na sa ilalim ng LPG Industry Regulation Act o Republic Act 11592, hindi na maaaring gamitin ang kinakalawang at walang product safety mark kahit na maayos pa ang kondisyon ng nasabing cylinder. Para sa Bombo Network News, Bombo Aika Nunez nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! Mga kabombo, mga Kastar Nation, dako muna tayo dyan sa may area ng Boracay sapagkat yung cruise ship na inaasahan po na darating ay nakansila yung kanilang biyahe. Alamin ho natin kung bakit at iba pa mga update na pagdating ng mga turista dyan sa Boracay. May pag-uulat ang Bombo Radio Kalibo! Bombo Dennis, nakansila ang nakatakdasa ng pagdaong ng Westerdam cruise ship sa isla ng Boracay kahapon Marso 3, dala ng malakas na hangin at malakas na alon bunsod ng amihan. Ipinahayag ni Mr. Nieven Makirang, Executive Assistant 5 ng Office of the Provincial Governor na pasado alas 7 ng umaga kahapon nang dumating sa karagatang sakop ng Boracay ang cruise ship, subalit hindi
hindi ito natuloy dahil naapektuhan ang anchorage area. Dahil sa sama ng panahon, minabuti na lamang ng kapitan ng cruise vessel at Coast Guard Station Aklan na kanselahin na lamang ang kanilang pagbisita sa isla at dumiretso ng Maynila para masiguro ang kaligtasan ng mga pasahero. Kasama sana sa mga destinasyon ng Westerdam cruise ship ang Boracay matapos nilang dumaan sa Singapore at Puerto Princesa, Palawan. Ang nasabing cruise ship ay may lula na 1,993 na mga pasahero at 790 na mga crew. Pakinggan natin ang pahayag ni Mr. Nieven Makirang, Executive Assistant 5 ng Office of the Provincial Governor. Actually, around 7 o'clock in the morning, nandiyan na po yung barko natin, yung cruise ship na Westerdam. But unfortunately, because of the weather condition, malakas yung ating amihan. So, apektado po yung anchorage area. That's why, kanina umaga, after 30 minutes, nandun na sila naka-anchor. Tumawag po yung ating port agent at sinabi sa atin na ika-cancel ng vessel yung kanilang pagbaba ng mga pasahero dito sa isla ng Boracay. Samantala, umaasa naman si Makirang na magiging maganda ang lagay ng panahon sa March 6 at March 8 dahil may nakatakda pang pagdating ng dalawa pang cruise ship sa isla. Kinabibilangan ito ng MS Nautica na may 800 capacity at isang maiden call na may higit naman 1,500 na capacity. Samantala, pinag-aaralan na rin ngayon ng Aklan Provincial Government na magkaroon ng cruise port sa Boracay upang maging isang cruise hub ito sa hinaharap. Papakinggan natin ang karagdagang pahayag ni Mr. Nieven Makirang. Alam mo, itong sa Palawan, saka sa Milay, nakakadikit yung mga barko. Dito lang sa atin sa isla ng Boracay, medyo ano pa. So that's why ang ating pong provincial government, led by our governor, Joen Miraflores, ay yun na pinag-aralan para in the future, no, maging maganda, magkaroon talaga tayong tinatawag na cross-port, no? Kung talagang we want na itong area ng Boracay o yung Katiklan ay magiging cross-hub ng mga cruise ship natin na pupunta rito sa Pilipinas. Yan ang ulat mula dito sa Bombo Radio Kalibo para sa Bombo. Yes, Bombo ninyo, isa lamang yung punto na nais kong malaman. Kung itong cruise ship, mga cruise ship, nagkakaroon ng kanselasyon dahil sa sama ng panahon, how about naman yung mga biyahe ng eroplano? Meron bang apektado sapagkat may mga interesadong bumiyahe dyan, kaya lang dahil nga doon sa paiba-iba na lagay ng panahon, naapektuhan din yung kanilang mga schedule. Kumusta naman yung mga biyahe ng eroplano? Tama yan, Bombo Denny. Sa katunayan nga ay may isang direct flight galing Taiwan, itong Royal Air, ang nag-divert ng kanilang biyahe papunta dito sa Kalibo International Airport dahil nga naging zero visibility itong runway ng Katiklan Airport. Actually, ang payo na lamang ng aming mga local authorities dito, Bombo Dennis, ay makipag-coordinate sila sa kanilang mga airline companies kung saan sila nakapagpabook or i-check nila kung ito bang mga airline companies na ito ay may mga kanselasyon ng kanilang mga biyahe. Sa katunayan, Bombo Dennis, dito sa may part ng Katiklan Airport ay unti-unti na ring nanunumbalik ang mga flights. Nanumbalik na kasi itong flights from Clark International Airport at yung flight galing naman sa El Nido, Palawan patungo sa Katiklan Airport. Bombo Dennis. Sige, maraming salamat, Bombo Ninyo. Yan ang ulat mula dito sa Bombo Radio Kalibo para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Ninyo Eugene Teodosio, nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Samantala, naghain ang isang mambabatas ng panukala na magbibigay ng 1 milyong piso para sa Pilipinong aabot sa 101 ang kanyang edad. Ayon kay Senator Rizon Tiveros, layunin daw nito o kanyang Senate Bill 1951 na magbigay ng 25,000 cash gift dun sa mga aabot ng 80 anyos, 85 at 90 at ganun din yung 95 at ito yung ilang pagbabago sa
batas na para makinabang yung mga nakakatanda sa ating populasyon sa pamamagitan ng pagbibigay ng kinakailangang pondo at pag-uudyok na rin sa kanila na magpatuloy sa pamumuhay na produktibo. Napansin din ng mambabatas na maraming mga senior citizen ang nabubuhay sa kahirapan at nagdurusa sa mahinang kalusugan. Binanggit din ng senador ang isang pag-aaral noong 2018 kung saan ay napag-alaman na 46% ng mga senior citizen ay nabubuhay sa ilalim ng matinding kahirapan. Dagdag pa niya, sinabi ng opisyal doon sa mga senior citizen ay hindi tumatamasa ng ilang uri ng pension mechanism dito sa ating bansa. Una nga rito ay mayroong kabuuan na bilang 7.3 million na kasalukuyan ng mga senior citizen na tinutulungan, ngunit ang ilan sa kanila ay sinasabi na hindi raw nakakarating yung tulong ng ating bansa. Sa iba pang mga balita, inihayag ng Department of Health na nakikipag-ugnayan na sila sa Department of Education sa paglikha ng basic training module para sa suicide prevention sa mga paaralan. Ayon kay Lindsay Orsolino ng Department of Health Mental Health Division and Designing Behaviors for Mental Wellness, ang training module ay hindi ganap na isasama sa pangkalahatang curriculum ng Department of Education. Nilalayon nito na gabayan ng mga parehong kawani ng teaching at non-teaching staff ng mga paaralan. Sinabi ni Orsolino na hindi bababa sa 42 education managers mula sa Department of Education, Bureau Chief, technical staff, principal, guidance counselor, mga teachers, medical at administrative staff ang lalahok sa nasabing pagsasanay. Dagdag niya, ang inisyatibong ito ay bahagi rin ng technical assistance ng World Health Organization at gobyerno ng Australia. Sa kabilang dako naman, binigyang diin ni Department of Health Officer in Charge Maria Rosario Vergere na tumaas ang bilang ng mga tawag sa krisis sa hotline ng National Center for Mental Health noong unang quarter ng 2021. At mga kabombo, mga ka-Star Nation, bago tayo umusad sa iba pa nating mga balita at atin makakaugnayan ang ilang opisyal dyan sa mababang kapulungan ng Kongreso at makiki-update na rin tayo sa takbo ng mga panukalang kanilang isinusulong dyan sa lower house. Kapiling natin Deputy Majority Leader at Party List Congressman mula sa grupong Tingog, si Congressman Jude Asidre. So welcome sa Bombo Radio Philippines, where nationwide and worldwide, si Bombo Dennis Hamito po ito together with me, si Bombo Alaysa Eclarinal. Magandang umaga po, Congressman. Magandang umaga sa mga nakikinig na nanonood sa atin yun. Maraming salamat po sa inyong pag-imbita sa atin. Unang-una, Congressman, madalas nangyayari yung mga transport strike dito sa ating bansa kahit nung nakalipas pa na panahon po ng pandemya. May mga panukala po ba sa Kamara para magkaroon ng permanenteng, kumbaga, mai-address na talaga yung pinag-uugatan po ng problema sa ganitong issue sa transportation sector natin dito sa Pilipinas? Well, matagal na hong problema, matagal na hong challenge itong ating modernization program. At alam ho natin na medyo kailangan ho ng matinding balanse na kailangan nating i-consider, especially yung yung welfare ng ating mga drivers at yung kabutihan ng ating mga riders naman. Ang sinulong ho natin sa mababang kapulungan, magkaroon ho tayo ng Magna Carta of Commuters kung saan magkakaroon tayo ng mas komprehensibong resolusyon para sa ating mga commuting public. Kasi minsan ho sa ating paggawa ng infrastruktura, sa ating pag-set ng pulisiya, ang nangyayari po palagi ho tayong sabihin na lang natin nakatuon po ang ating atensyon doon sa mga car owners at sa tingin ho natin ay isang malaking factor sa pagbawas ng traffic at the same time ang pagbigay ng mas malaking ginhawa sa ating mga commuters ay pagkakaroon talaga ng mas responsive at mas convenient na
commutering system, the public transport system. Okay. Mukhang hanggang ngayon ho kasi, Congressman, halata naman na hindi pa handa dito sa full implementation ng jeepney modernization. Ano pong maaaring magawa rito ng pamahalaan sa ngayon? Dahil sabi nga niyan, pa-extend lang tayo ng pa-extend. Paano ho ba talaga dapat at may mga panukala ba kayo dyan sa Kamara na makakatugon po dito, Congressman? Ang bola kasi sa ngayon nasa executive pero alam ko ho ang Kongreso ready naman ho na mag-provide ng kung anumang necessary na policy interventions, lalong-lalo na sa pagbigay ng anumang tulong, anumang ayuda sa ating mga driver at lahat ho na nasa transport sector. Pero ako ng pananaw ko rin ho kailangan na talagang gawan ng paraan kung paano natin fully implement na talaga itong jeepney modernization program. Alam ko ho na medyo magiging mahirap, magalaking challenge sa ating mga driver. Ang kailangan lang ho ay lahat ho ay magtulungan na may open mind. Mahirap po kasi minsan pagpapasok tayo sa usapin na meron na tayong pansariling pag-isip, meron na tayong bias, kumbaga. Pero ang gusto ho natin kung magkakaunawaan ho lahat, eventually ho ang pagmodernisa ng ating public transport system is a critical step din in providing a modern transport system for the entire country, lalo-lalo na sa Manila. The more that we postpone it, sa totoo lang ho, hindi rin to magbibigay ng pangmatagalang solusyon. So, ang nakikita natin, kung ano man ang kaya nating ibigay in terms of social amelioration, ayuda para sabihin na lang natin mairaos ang ating mga kababayang tsuperano ang kalagayang ito at tulungan silang padaliin paano i-acquire ang ating mga modernized jeepneys. In the long run, kumbaga, doon na rin naman tayo papunta. Magtulungan na lang at lahat to ay sana maging mas bukas ang pag-iisip at pananaw sa pagmodernisa ng ating transport system. Okay. With your indulgence, Congressman, may katanungan din po ang aking katandem dito, si Bombo Alaysa. Bombo Alay? Yes, Congressman, sa ibang issue naman po, pangunahing kailangan po ngayon yung mga evacuation centers dahil sa dalas ng mga kalamidad. At maihahabol pa po ba ito sa final reading ng Kamara bago ang recess? Kasama ko sa priority natin ang batas na nagmamandato na magkaroon ng permanent evacuation centers sa mga community na ipasan ho natin to sa mababang kapulungan at inaantay ho natin ang Senado na iaprubahan din ito. Sa tingin ko naman wala naman ho talagang issue tungkol dito, wala namang opposition, siguro wala namang tututol sa pagkakaroon natin ng mga permanenteng evacuation centers. Dalawa lang ho ang nagiging challenge dito. Una, siguro meron pang ibang mga prioridad na measures, priority measures na binibigyan pansin ng ating mataas na kapulungan. And hopefully, sumunod na itong ating bill na establishing permanent evacuation centers in every municipality. At pangalawa ho ang pondo, kahit nung minaayos ko sa mababang kapulungan, malaking issue ko kung saan kukunin ng pondo. Okay. Pero kami especially kami, taga-Tacloban ho kami, dinaanan ho namin ng Yolanda, wala ho yatang presyo na tatapat dun sa kaligtasan at kapanatagan ng ating mga kababayan. I see. Okay. Final question mo, Bombo Alaysa? Yes, Congressman, final question na lang po. Ano po ang posisyon ninyo dito sa Charter Change Bill at anong paraan po ba ang dapat? Is it yung Constitutional Convention or yung Constitutional Assembly? Well, we support the majority in Congress who has pushed for a Constitutional Convention, being this as the most transparent and the most democratic way of really amending the Constitution. Kumbaga, ito yung option A talaga sa pagbabalangkas ng mga amendments sa Constitution. We understand there are concerns about its cost. There are concerns about, of course, yung kung
baka daw ma-amyendahan din yung mga ibang provision na hindi naman itinuturing na priority sa ngayon. Pero ako po naniniwala sa wisdom ng collective At siguro naniniwala din tayo na magiging mas katanggap-tanggap sa ating mga kababayan kung ang magbabalangkas ng mga pagsusog sa konstitusyon sa saligang batas ay hindi ho ang mga miyembro ng Kongreso. At magkaroon ho tayo ng separate body who would take care of the amendments. I see. Okay, with that, Congressman, maraming salamat ho sa oras na inilaan po ninyo sa Bombo Radio Philippines sa umagang ito. Maraming salamat din po at magandang umaga sa inyong dalawa. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, nakausap po natin si Congressman Jude Asidre ng Tingog Party List, at siya ay House Deputy Majority Leader. Ako muna tayo dyan sa Kabikulan, mga kabombo, mga ka-Star Nation. Yung epekto ho ng mga pagyanig, medyo may kalakasang lindol na naitala dyan sa Bicol region the past weeks. Kumusta na ho kaya yung final assessment kung meron na? May update ang Bombo Radio, Legazpi. Umabot na sa halos 400 million pesos ang kabuoang halaga ng danyos na iniwan ng magnitude 6 na lindol sa Masbate noong nakaraang buwan. Sa panayam ng Bombo Radio Legazpi kay Grimel Nas, ang tagapagsalita ng Office of the Civil Defense Bicol, base sa pinakahuling datos mula sa isinagawang mga inspeksyon, 331 ang bilang ng kabahayan na nasira, kung saan 8 rito ang totally damaged at 323 naman ang partially damaged. Umabot na rin sa 237 ang mga eskwela na naapektuhan, nakatumbas ng halagang 328 million pesos and 240,000. Maliban pa rito ay lumobo na rin sa 26 million pesos and 264,000 ang halaga ng mga nasirang national infrastructures, kasama na rito ang 5 tulay, 2 national road, 3 government facilities at 2 flood control infrastructure. Habang sa pinagsama-samang report ng Municipal Disaster Risk Reduction Management Offices, nasa 37 million pesos and 458,000 ang halaga ng mga nasirang local infrastructures, kabilang na rito ang 14 na pasilidad ng gobyerno, 4 na simbahan, 2 health facilities at 1 pribadong building. Sa kabuuan ay umabot na nga sa 391 million pesos and 962,000 ang danyos na dala ng nasabing lindol at posible pa manong madagdagan o mamodify ito. Para sa karagdagang impormasyon, narito ang parte ng pakikipagpanayam natin kay Grimel Nas, ang tagapagsalita ng Office of the Civil Defense Bicol. Yes, possible po na pwedeng madagdagan pa po or baka may ibang ma-modify na worth of damage. Pero based naman po sa report na hawak ko ay talagang sobrang rami po kasi talaga ng buildings na damage. And may mga naiulat din po na nakarating sa akin based po sa kasama nating taga-OCD na nandun sa kasama sa nag-assess ay may mga schools talaga na grabe din po ang na-incur na damage. Samantala sa hiwalay na panayam ng Bombo Radio Legazpi kay Engineer Lenny Torrevillas, ang resident volcanologist ng TVOX Masbate, base umano sa pinakahuling datos kahapon ay umabot na sa 822 mga aftershocks ang naitala sa Masbate, kung saan 6 na po rito ang naramdaman ng mga residente at pinakahuli nga ang magnitude 3 na lindol. Yan ang latest update mula dito sa Bombo Radio Legazpi para sa Bombo Network News. Ako si Bombo Leslie Bingbing para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Update naman tayo mga kabombo dun sa sinkhole dyan sa Northern Luzon, sapagkat may mga hakbang na hong ginagawa at mga pagsusuri na rin kinakailangan gawin dyan sa bahagi po ng Hilagang Luzon. May pag-ulat ang Bombo Radio Kawayan. Nanawagan ang pamahalaang lokal ng Kalayan, Cagayan sa Mines and Geosciences Bureau o MGB at ibang ahensya ng pamahalaan na nasuriin ang lumitaw na sinkhole sa Magsidel, Calayan. Sa naging panayam ng Bombo Radio Kawayan, inihayag ni Mayor Joseph Llopis na noong nakaraang linggo pa nakita ang sinkhole, ngunit hindi nila inasahan na lalawak ito. Dahil dito ang pamahalang lokal ng Kalayan at mga opisyal ng Barangay Magsidel ay naglagay na ng harang sa kalsada malapit sa sinkhole. Ayon kay Mayor Llopis, ang sinkhole ay may lalim na 6 na metro at konektado sa karagatan ng Kalayan. May nakita na ring bitak-bitak malapit sa sinkhole patungong northeast ng Kalayan at mahahagip ang kanilang airport.
Dahil sa paglawak ng sinkhole na konektado sa karagatan ay nangangamba na ang mga residente. May 2 pamilya na malapit sa lugar ang pinayuhang umalis at nakitira sa mga kamag-anak upang matiyak ang kanilang kaligtasan. Sa ngayon ay tanging ang mga magagaan na sasakyan na tulad ng motorsiklo ang pinapayagang dumaan upang maiwasang bumigay ang nasabing kalsada. Basta kabubuti na sana pupunta sila rito sa Kalayaan sa within the immediate future kasi baka hindi namin alam, may mga katabi pa dyan na mas malaki yung crack na hindi lang nakikita. No? At ang problema ay yung direction niya ay puro residential along the road. Kasi sabi yung 7 kilometers going east-northeast ay baka may mga mas malalim pang crack. Yan ang balita mula rito sa Bombo Radyo Kawayan para sa Bombo Network News. Ako si Bombo Lani Velasco nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country. Bombo Radyo Philippines, basta radyo, Bombo. Samantala, kumuha naman tayo ng update dahil personal grudge ang tinitingnang motibo sa pamamaril ng isang barangay kagawad sa bayan ng Alcala sa lalawigan ng Pangasinan. May pag-uulat ang Bombo Radyo Dagupan. Nagpapatuloy ang isinasagawang investigasyon ng kapulisan hinggil sa nangyaring insidente ng pamamaril sa isang barangay kagawad sa bayan ng Alcala. Sa panayam ng Bombo Radyo Dagupan kay Police Major Rehin Cabico, Chief of Police ng Alcala Municipal Police Station, sinabi nito na nasa mabuting kalagayan na ang biktima na kinilalang si Kagawad Melvin Pusadas, incumbent kagawad ng Barangay Canarvacanan, matapos itong magtamo ng tama ng bala sa kanyang kanang kamay. Aniya na mayroon na silang tinitignang motibo habang mayroon na rin silang minamanmanang mga persons of interest. Magugunita na nangyari ang insidente sa mismong harap ng bahay ng biktima, kung saan ay bigla na lamang itong pinagbabaril ng ilang lalaking lulan ng itim na motorsiklo bago tumakas ang mga ito. Maswerte na lamang aniya na nakaiwas ang biktima kaya't hindi malubha ang sugat na kanyang natamo. Kaagad namang lumapit sa himpilan ng naturang pulisya ang biktima at agad din itong itinakbo sa pinakamalapit na pagamutan para sa paunang paglunas. Sa ngayon aniya ay nasa mabuting kalagayan na ang biktima. Kaugnay nito ay nagpapatuloy din ang kanilang investigasyon patungkol naman sa kung mayroon bang natatanggap na pagbabanta sa kanyang buhay ang biktima maliban sa mga personal grudges at ilan pang mga issue. Wala naman aniyang impormasyon tungkol sa biktima kung ito ba ay tatakbo sa darating na barangay at sanggunian kabataan elections. Ito po mga biktima na si Kagawad Melvin Posadas po ay isang incumbent na barangay kagawad ng Canarvacanan. Ito po ay nagtamo ng tama sa kanyang kanang kamay, gunshot. So stable condition na po itong victim at yun po, mayroon po tayong tinitignang motibo dito at saka may mga person of interest na rin po tayo. Live mula rito sa Bombo Radyo Dagupan para sa Bombo Network News, Bombo Aubrey Mascareñas nag-uulat. Para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo! Bombo Foreign Exchange Update. Sa mga nagabang sa palitan ng piso kontra sa foreign currencies na itala mga kabombo, mga ka-Star Nation ang katumbas na halaga ng isang US dollar sa palitan ho ay 54 pesos and 82 centavos. Ang Hong Kong dollar ay 7 pesos. Ang Singaporean dollar naman ay 40 pesos and 81 centavos. Habang ang Saudi Arabian Rial ay umaabot mga kabombo sa 14 pesos and 65 centavos. Ang euro ay 58 pesos and 28 centavos batay sa data ng Bangko Sentral ng Pilipinas at Bankers Association of the Philippines. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Mga kabombo at ka-Star Nation, bilang kapalit po ng dating Horacio Imperata, narito ang Litany of Gratitude after COVID-19 pandemic. Nagmula po ito sa Catholic Bishops Conference of the Philippines. Let us approach the Lord who makes all things new, for all the blessings and graces we received during the COVID pandemic. After every petition, let us say together, Thanks be to God. for reminding us the fragility of life,
shielding us when no one else dared to shelter us, and opening our minds to what is really essential. Let us thank the Lord Thanks be to God. for allowing us to connect with one another with faith and love, despite the isolation that sickness had imposed on us. Let us thank the Lord Thanks be to God. for the heroic kindness of those who provided us with scientific, social, and spiritual help, when doing so was both risky and life-threatening for them. Let us thank the Lord Thanks be to God. for the gift of the newly discovered medicines and vaccines to combat the virus and the wonder of natural immunity. Let us thank the Lord Thanks be to God. for the gift of assuring presence when we were anxious and distressed, depressed and lonely, and impatient during the pandemic. Let us thank the Lord. Thanks be to God. Let us pray. Loving God, no thought of ours is unknown to you. No tear we shed is unimportant to you. No joy we celebrate is alien to you. You entered our world of sickness, suffering, and death, and you know the fears we face. Accept our thanksgiving for your provident love during the COVID-19 pandemic. As you wept at the death of Lazarus, breathe the breath of life everlasting on all those who died from the coronavirus. You have turned our fears into joy, and for this we thank and praise you. To you be glory now and forever. Mary, help of Christians. Pray for us. Saint Michael the Archangel. Pray for us. San Roque. Pray for us. At yan ang kalipunan ng ating mga balita para sa pangumagang edisyon ng Bombo Network News. Mula sa Bombo News Center para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Bombohan ay big time upod sa inyo anchorman, Bombo Donny Digala. Adlaw kinakaroon sang Sabado, Petsa 4 sa bulan sa Marso tuig 2023. Sa aton karon nga mga headlines sa top story, oil spill nga nagalin sa naglugdang MV Princess Impress sa may Nauhan Oriental Mindoro, nakalabot na sa pila ka bahin sang isla sang Kaluya Antique. Mga seaweed farms sa nasabitan sining Banwa ginakangawaan nga mahalitan. Isa nga daan sa main source of livelihood dito sa may isla sang Kaluya Antique ang seaweed farming o kung ining ginatawag nila sining tambalang, ginakabig ni sa mga taga-Kaluya nga floating bank account kuno nila ang pagpananom sang seaweeds. Sa iban pagkaroon nga mga balita, Police Colonel Rolando Palomo, opisyal na nga nagapungko bilang bago nga Provincial Director sa Iloilo Police Provincial Office. Sa interview naton sinisang damlaglang sa kay Colonel Palomo, plano kuno sining i-revisit ang ining dalagko bala nga mga cases, mga high profile cases nga natabo sa probinsya sa Iloilo nga nagapabilin unsolved. Partikular ang ining Estancia Massacre. Sa dugang mga balita, geotechnical investigation sa Ungka flyover, ginsugura na ang pamangkot anong ila sinadra nga imbisigaran. Samtang Marlon Edimburgo, isa sa mga suspect sa JNT Express Robbery Hold-up case, record holder na kuno sa nga makawat sunod sa record sa ilang sining nga barangay sa may barangay Benedicto Haro. Sa iban pa nga mga balita, frontman nga driver sang salakyan nga ginkargahan sang bangkay ni hazing victim Jana Matthew Salilig, nasa puan man nga patay, ginapayag nga nag-suicide sa Ilabalay sa may syudad sang Taguig. 2 minutos nakaligad sa atak ng alas 8 sa linya naton man kaupod naton sa mga aga live. Diri sa aton sining nga pagapangalagad ang gobernador sang probinsya sang Antique, si Antique Governor Rodora Cadzao. Gov, good morning. Welcome sa Bombo Radio Iloilo, kaupod mo subong si Bombo Donny Digala. Ay, good morning Bombo Donny. Good morning alin dyan sa may probinsya kang Antique. Good morning kaninyo matanan. Yes, Bombo Donny. Yes, Gov daw hindi kininisang totally good morning para dra sa inyo after man nga na report nga nakalabot nagali kuno sa may area sang Kaluya Antique ining oil spill halin dito sa may Oriental Mindoro. Anong latest na dra karon nga information nga nakalabot sa inyo, Governor Cadzao, ma'am? Oo, gina-follow up rin ang atin nga PDRMC. Ang latest nga report natin
Tugturon sa may Semirara. Bombodoni, Semirara is an island nga marapit rin sa mainland Kaluya. Ikato kang nag-report na kang the other day, tugto pa lang sa mga isla kang outskirts of Semirara. Pero kadya, nakaabot rin sa may isla kang Semirara. Manamo islands ang Kaluya mo. Ang Kaluya is the main island. Ang main livelihood sa may Semirara is tambalang or seaweed, which is millions of pesos ang worth. Amo na siya ang main source of income sa mga katauhan sa may Kaluya. So ang spill nga ini naghalin sa may Mindoro nga naranggaan nga MB Princess Empress nga ma-deliver sang crudo or oil paagto halin sa Manila paagto sa Iloilo. So nag-March 1 dyan natabo nga nag-SOS sila kag eventually nag-sink tong barko nga ito kag nagkalat kang tonelada nga karga niya na mga oil. So nag-abot na diya di siyempre Delos mo sa aton na digya sa may Region 6 Delos is hangin hangin nga habagat, malakas na hangin napapunta sa mga isla natin. Mabilis ang pag-agto kang ang oil o ang mga naula nga oil nga diya halin sa mga isla-isla to hindi paagto sa Mindoro kundi paagto diga sa Antique. Kaya ang wind natin gagturugto mo sa may sea kundi paagto diya sa may bukid. Oo. So mura nga kadya ang Semirara. We are getting in touch with the barangay captain of Semirara, Miss Catherine Lim, and of course the mayor of Kaluya, because we are sending 1,000 packs of food packs sa mga isla kay manan mo people there will be very busy picking up. Kadya anuhan po si Mr. Boytray ng ating PDRMC, see what we can do ay manan kot nakrak nalan kita na ang state of the art nga nga bulig halin sa may national government siguro kay kun imano-mano lang ra abutan taten kang siyam-siyam diyan ra pirat na katonelada ri ang nag-abot diyan sa shores baka mag-abot ng gid sa Kaluya eventually. And in Kaluya the source of fish ang atin nga mga mingisda gid very rich na siya nga area for fishing ang ginagtunan kang oil spill na ni. So we are really worried about nalibla mag-agto sa tanan nga mga isla kang Kaluya, depriving them of this much needed fish income nila sa fish kag ang income nila sa tambalang o seaweed. Yes, Bombodoni. Okay. So, pero may mga reports na kung nakalabot na gid man sa shoreline sa mga isla dra sa Kaluya ining oil spill? Yes, I have pictures already, Donnie. Ipadala ka natin ka BDRMC. Talagang smudge. It's a really oil spill nga budlay ibulun, nagadukot na sa mga bato. Nagadukot na sa shoreline. And as far as I'm concerned, we are not equipped to battle with that kind of a problem diga sa Antique. So I told Mr. Boytrain, get in touch with the OCD Director Nunez, what we can do. Kasi ang amon disrakyan, hindi man kanong malakas ang alon, hindi ka makaagto. In fact, ang trips dito sa may Kaluya, si Mayor na standard permit sa Kaluya, kaya hindi ka agto diga sa mainland kung mga meeting. Kaya malakas ang alon. Siguro, hindi lang sarakyan ng kundi kung ano ang mahimo natin nga mga pag-o nga mga equipment para makasupsup ning mga sledge nga ni kay kun imanubhano yawan taton diyan kra. Abutan taton siguro anong kabulan ka pick it up So I'm appealing to OCD. I'm getting in touch with them this morning para what we can do to help the municipality of Kaluya. Ay ang balita ko marapit ng gid sa isla kang Kaluya. Kadya sa Semirara pa lang ma-stop natin pero magwa kita na ra magditso kita sa Kaluya. And who knows magtudigya sa may isla kang sa mainland of Antique. Okay. May plano kamo dra Governor Codsao ma'am nga mag-declare abi sang state of calamity sa Kaluya as of now? We are going to have a Zoom meeting with the mayor, our PDRMC, andang MDRMC, and of course kung mga police natin this today
we'll find out kung anong outcome na sina. Kay we are asking the offices, the national offices to help us, particularly ang OCD, kag ang National Disaster Coordinating Council, kung ano ang mabulig nila sa amon. Kay hindi ni siya gamay nga mga motorboat kundi Very rich sining nga fishing grounds ang kadagatan na daw ang mga beaches sa may area sang Kaluya, Gobdodod, ma'am, isa man na gali sa mga kwandra, mga attractions sa island municipality nyo? yes, the beaches are pristine. Amore ang maging sunod nga aragtunan kang Boracay. Because Boracay is medyo crowded ng Boracay mo, no? And the tourists are already looking for places nga hindi bas na mga duduro tao, they want a peace, gamay lang. And amo na gina-prepare namon di sa amon nga tourism ang isla kang Kaluya to be the next Boracay para nga may iba man silang aragtunan kay balaan mo mga gagmay nga na siya mga coves puti kag all of them sa Kaluya surrounded by white sand. Hindi lang nga kasing pino ng Boracay, pero pino din. And mas virgin ang attraction. So, amo na ang marangga ay white sand, no? Kung white sand, baka hindi natin pigilan. I hope not. Makaabot ng Boracay diyang sledge yan dyan, smudge yan dyan. I don't know kung ano ang wind na kaya. That's why we also have to get in touch with the Kalibo, making sure nga hindi niya maagto sa may Boracay ang tonelada nga smudge yan dyan nga nag-ula sa may Mindoro. Okay. First time bala ini, Gobdodod, sa matandaan mo nga may threats ang oil spill sa inyo dra sa Antique? Oo, wala po. This is the first time, no? Duro na dyan mga sakyan dyan main navigational route nga kram mo ang inhulugan kaya kang barko nga ria. May mga na diyan mga usually ang natabo diyan kra ang mga gadarabla kang mga pagkaon, mga pang-grocery sa Shumart, Pagtusrilo, sa Manila, mga transportation nga sakyan ka mga tao, sakyan ka mga livestock, sakyan ka mga mga hardware. Pero kadya lang ang natabo ri nga may naula diyan nga amora ka ba kabahul kag kaduro nga oil slick nga nag-agi sa amon nga baybayon diyan sa Kaluya. Other than that, wala pa kami ka-experience so we do not know how to deal with it. And kung hindi ako magsala, Gobdodod, dra sa inyo karon sa may daw part may dra sang kadagatan sang Antique nga nag-impose ang damlaglang sang daw close season man sa Galunggong and right now open season na dra kung tani, Gob? Oo, dami isda dito sa amin. Mga baby isda, mga galunggong, mga gagmay nga mga isda nga way na it's in the baybayin kang mainland Antique. Ang actual nandiyan kara, I hope not, no? Pero kasi the northern part of Antique, which is sa Kaluya and Libertad, is almost few miles away from Boracay. I hope that ang sistema lang kara ang hangin blaw ay kung naula rin lang sa Mindoro, wala nga naura magturog to ang oil slick sa Mindoro kung di naagto di gas may Antique. It means that yung direction ng wind might change. I hope not, no? But it might reach the shores of Boracay. Hindi man tanan, pero there might be some parte-parte or smudges that may reach the kadya very open ang Boracay, mukhang damo na bisita karon. Nearing pa naman kita sang summer. At kung mag-agto digyan ng iban nga mga oil slick na dya, that will be a problem not only to Antique but to Aklan and to the whole tourism area which is Boracay. So maybe we should meet, the better that we meet early and we ask to seek the help of the National Disaster Council para mitigate kag stop ning pag-agto kang sludge kanya sa ibang parte pa kang especially Antique and the island of Boracay and part of Aklan. Okay, sige. Gov, basi pwede kami makahingyo sa imo kung may ara ikaw sang panawagan, abi, or appeal man, hindi lang sa mga national agencies naton, kundi sa mga concerned man naton, sining mga citizens, amo na karon ang ginapangatubang dito sang mga taga-Kaluya Antique, pahilayo lang tani, but amo ni karon pamahog sang nga dako sa ila sining
livelihood kag sa tourism industry sang inyo sa nga island municipality. Basi maka-appeal ikaw in Tagalog, Gob, or English man sa iwan paginaton sa nga mga kabombo listening nationwide and worldwide, Gob? Yes, Bombo Doni, ang mga taga-Kaluya, Tagalog ang ilang main ang damo na siya Tagalog. Okay. So matagalog na lang kita So sa mga kasimanwa ko diyan sa may Kaluya, nga gawori ka mo haybal na multi-million ng business ang tambalang or seaweed. We are trying to do our best to help you mitigate the impact of this oil sludge and the smudge. For now, we are going to meet this afternoon today. We are going to meet with the National Disaster Council, the Office of the Civil Defense, the Provincial Disaster, and hopefully we can get in touch with the Governor Mayor Flores of Aklan to help us also nga hindi mag-abot to sa may Boracay, pas doon sa may barko. So I think we should meet immediately, and if there are people listening now, aton mga direktor sa may disaster region kag sa may national, tulungan niyo po kami. Hindi na siguro kailangan sumulat pa ako kasi alam naman natin balitang kita na ito sa mga radyo. But still and all, mamaya kapag nag-meeting ang ating Provincial Disaster Council with everybody, we will send you notices, and of course we will ask the help no less than probably the President of the Republic of the Philippines. Kaya ang ating Boracay is in baka ginaano nga nali maigo kang oil sludge nga not only that, but the fishing ground where the Tuna Highway is located, ang nag-aabot to sa may pupuntayan doon sa may may Jansan. Diyan dumadaan ng mga tuna sa may area na yan. So sana matulungan tayo para matapos kaagad ito at hindi naaabot ng kung saan-saan pa ang oil sludge na ito. Maraming salamat, Donnie, ha? At kung tatawag na lang ako, tatawag na lang kayo. Yes, meeting kami mamaya. Sige. Gob, thank you very much gid sa liwat ka. Good morning sa imo. Thank you. Si Antique Governor Rodora Cadzao diri sa aton sini nga pangalagad. So kadako sang at stake dra karon sa may island municipality sang Antique ning Banwa sang Kaluya. Island municipality na ini, pero ang Banwa sang Kaluya, ang isla sang Kaluya, may mga island barangays pagid ini, no? May mga 7 pagid ni ka mga island barangays. As of 7 a.m. subong nga aga, based sa report sang Coast Guard station sa may isla sang Semirara, ang Semirara Island Barangay ini, no, isa ni sa mga island barangays sang Banwa sang Kaluya. Dira sa Semirara, ara dira ang minahan sang coal, may coal mine sina dira. Or dira sila nagamina sang coal or ining ginagamit nga fuel sa pagpadalagan sa mga coal-fired or coal-fired power plants nga amo ang naga-produce man sang kuryente, no? So ang oil spill sa karon ang na-monitor kag ara na gid sa baybayon sang sitio Sabang sa barangay Tinugbok ina, Liwagaw Island, Barangay Sibulo, Kaluya Antique, kag sitio Tambak, Barangay Semirara, Kaluya Antique. So 3 ka mga barangays ang may ara na sa mga sightings confirmed nga nakaabot na ya sa baybayon o sa shoreline na gid. Ang ining langis ginabulobanta nga sa barangay